kabombo. Paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o konang bamboo shoot ang manggara Radyo Philippine Standard Time 16 minutos na nagkaligad sa oras nga alas 8 sa aga. Welcome na mga kabiran sa pagpangalagad sang Good Morning Philippines. Subong adlaw naman kita iya mga kabiran sang Domingo. Kadasig lang sa ato niya nga mga inadlaw pet sa 5 na kita sa bulan sang Hunyo tuig 2022. Diri sa ato niya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines sa ato niya nga mga kabombo sa riwat, no? Kamusta kamo dira sa ato niya nga mga suki, sa ato niya nga mga kabombo, sa ato niya nga mga tagpalamati subong iyang aga diri sa ato niya nga palatuntunan. Teop danay naman kita, no? Tubto balas 12. Ang takna sa subong iya nga udto sa sining aton iya nga palatuntunan diri sa Good Morning Philippines, no? Kung sa din na narisari nga mga tupiko ang aton iya nga diskusyonan upod sa inyo, of course, upod sa inyong mga kaupod diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Good morning, Bombo Dennis. Good morning, Bomboan. Madaliwat naman kita mo danay sining Domingo. Una di bumudan Bomboan nga edisyon sa aton palatuntunan sa bulan sang Hunyo ba first Sunday kita subong. Grabe no, June na kita, Bombo Dennis. Do ka san ulang? Do ka san ulang na Ginero. Tunga na sang tuig Bomboan. Yes. Oo. Grabe 6 oo. Tunga-tunga na. Correct. Kadasig lang sa ginadlaw. Yes. Basta may masakpo kasi imong obligasyon kadadlaw Bomboan di mo nagbalaan do. Hindi ka lang kabatsyag. Sa San na naglunes tingala ka Biyernes naman subong. Oo, do hindi ka lang kabatsyag, no? Kadasig sa mga inadlaw naton. Ati mostly sa buong Bomboan, no? Sinitong Domingo, tawalaan ta naman, every Sunday, Family Day, no? Ba kadamo sa mga utod naton nga ay bando ara na sa mga ginakatuan lang nga mga gina-relax nga mga area, pulo pa bugnaw, pulo pa taway sining Domingo. So welcome mga benana, mga soke namon, mga nagatutok ra mo buwan sa ato sa FB kag YouTube channel, na standby na sa dinas today pulo. So lang sila kay ari kita din mga dribble karon sa pinaton ka mga nakahilira bumbuan, no? Nga mga interview sa pila ka mga aspekto o topiko nga ato no balaki karon bumbuan ba Manila, no? Aton sini paghatag sila sang update, no? Sining boxing bo atong ini mo taga Negroso. Yes. Si Aston Palikte. Aston, si Jason kon si Aston Palikte kag Jason Molone, no? Taga Australia. Taga Australia. So karon, Bombo Dennis, ma-update kita dito sa aton yung mga Bombo correspondents, no? Kay we will be having later on ang aton yung Bombo correspondent dito sa Australia. Sir Denmark Suwede, no? Maulang update kita para nga may baluan naton kay bagunhon ni siya mo, no? Palikte. Bombo Dennis. Si Aston Palikte. Utod ni James, no? James Yes, Palikte nga bagulang nangin bronze medalist sa SEA Games. Games. Bomboan ba Yes. no? Nasa dugo ginigili, no? Sa linyada nilang pagka boksidor kag bomboan sa Martes another kuan pagid Pilipino si Nonito Donaire. Yes, Sa bantayan Japan pa. naman. Yes. Mara naman sa intro against sa kay sino to si Japanese. Inoue. Japanese siya kontra. Sa kay Noe, Bomboan. bakod na, do pertigin na silang duha, do may mga rivalry man na Correct. silang, I mean, Bombo Dennis, do perti ba nang basta sa boxing, di maya mo na may mga do ka-enkwentro. Pari mabla kay Manny Pacquiao, do si Mayweather, abo nang iya nga, ito ka, gidbla, kumbaga, do sila gini nga duhaya, ang do gina pa-enkwentro, dumduman mo, that's why during that time, Bombo Dennis, ang nadayon na gitong hampang nila bala, ni Senator Manny Pacquiao, or ni Manny Pacquiao, kag ni Mayweather, Floyd Mayweather, so sa kamahal sang ticket. That was the most, kay amo na ang pinaka gusto gid bala nga matabo. So, kung Yes. sa aton kuno Bombo Dennis ang value kuno tag 3 million pesos, no? Sobra pa da, no? Bombo Dennis? Kaya mo na bumbuhan, kiti balantang sports naton, tika sa may sa mga matching kasi mga promoter bumbuhan, no? Gina-promote ang away, kiti siyempre, no? Ginabayad sa mga boksidor naton, tidak maginakuha sa income, no?
sang bawat po namin ikan mumbuana kay bantayan tani si Ato Guinea Palikpik. Bagunhon, no? Yes. Native de Guinea, no? Siyudad sang Bago, si Jason Aston nagasala. Si Aston Palikte Aston. kay Jason Moloney. Bumbuan, no? Dito sa may Australia. Tanawon naton, Bombo Dennis, kung sa Australia, kung dito sa atos Pilipinas, do pertik sikat ang boxing niya mo. Pero ano naman dito ya sa Australia? Ano naman ang pagtanaw dito sa mga Australia nationals, no? Ang palibot dito, Bombo Dennis, kaysa information naton, do hindi gidyado amo na blaka sikat gidla. Yes, ang boxing, Yeah. no? Yes. Tikaling Gargoti, kumong punta ni Palikti, taga dito mismo, Oo. taga Australia, no? Ti base kon magtutok man ang mga Australiano kay ti ilani mo, ang ilaaway karon mo man dito sila to sa may Marble Stadium, no? Sa may Melbourne, Australia. Dito ang ilang enkwentro karon. Base ti kung taga dito kag dito enkwentro siguro base makatutok-tutok man ang mga Australiano, bomboan galing kay tanawon to terrible do physically do terrible ning lawas yan ni Kuan ni Aston Oo. palikti kag sa record Kondisyon. yes kay sa record niya bumbuan medyo loban siya sa kay Moloney bomboan Oo. Bakod siya. So kabay pa. Basi pa lang Bombo Dennis, no? Kinanglan makuha ta naman na madaog kita dere, no? Balo kang Pilipinas, perti kita yung mag support ni sang aton iyang nga mga buksidor or kan ano man yang nga mga hampang ya Bombo Dennis, no? Kita ya halos excited gid no sa aton iya nga mga kauturan kaga sa aton iya nga mga kabombo. Bombo Dennis. Yes, of course, kagaran man din sa aton ng Good Morning Philippines, of course, sa subong nga bulan, nag-celebrate kita sa Environment Month, no? Ang aton nga probinsya, Negros Oriental, pagi sa aton Provincial Environment Management Office kung PEMO, may mga nakaligrama na bumbuan nga mga environmental program and activities for the whole month, no? Kasi naton subong ti nag-celebrate kita sa 30th na Environmental Month. Bumbuan ti sa balaan naman ang environment subong terrible man ang pagtutok sa aton nga gobyerno kay nabalaan ta for the last few decades na medyo na kwangit na halitan gid aton nga environment bumbuan so nabalaan naton sa maniligat nga matinuig may mga efforts sa aton gobyerno national down to local nga maproteksyonan ma-preserve aton sining environment kag bumbuan nabalaan taman nga ti ang ecotourism bumuan amo ni nagasikat subong mo ti mo siling ka ecotourism dapat well preserved na may imo environment para maka-promote ka sa ecotourism sa isa ka lugar so di ka rin bala naton mahikopo naton ang OICPIO no sa Provincial Environment Management Office kun PEMO sa Negros Occidental, si Ma'am Bea Lisa Fortaleza. Ibalota na karon kung anong mga aktibidades sa aton PEMO for the whole month in connection sa pag-preserve sa aton environment sa sinaton Environment Month subong bulan sa Hunyo bumbuan. That's right, Bombo Dennis. And of course, di bala June kita tinagamat-amat ng graduation sang May, Bombo Dennis, no? Iba na una ang private schools and then ang mga universities and colleges na sa mga kabombo naton and dugay-dugay ni ang mga sa elementary, sa high school, amat-amat na subong Bombo Dennis. No? Medyo delay ang graduation, kabalugid kita tanan because no, sa aton yung mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, that is because nga na-delay man dibla ang pagsugod sang klase Bombo Dennis August because of the COVID-19 pandemic. And speaking iya sang graduation, kabalo ka Bombo Dennis, ang isa ka indigenous miyembro sang indigenous people sa may banwa sang Morsya, do kanami ni nga bata kay naggraduar. Ano ni siya sang probinsya Bombo Dennis? Scholar. IP Pagkaon Scholar. No, so ibaloon tani karon kay naggraduar siya nga magna cum laude. Grabe no? Terrible. So hibaloon ta paano ang iya nga dedikasyon
no, syempre kabalo man kita nang halin ka sa insini nga community, although nga wala na iya Bombo Dennis ang discrimination, pero inablang syempre ginabuligan ni sila sang gobyerno mo para nga ti sa kapigado sang sitwasyon, no, ti kita ya gusto naman naton nga makahatag bala ini sila sang inspirasyon bala Bombo Dennis nga hindi butang balon nga sa pigado ka naghalin kamuday budlay debla, so that's why ginapang feature tagid ni sila. So karon mangina kaupod naton diri sa aton iyang palatuntunan sa Good Morning Philippines ang isa ka IP scholar, pagkaon scholar sa probinsya sa Negros Occidental nga naggraduar nga magna cum laude si Nelly Ambrosio. Bombo Dennis. No, terrible, no? Sa Maniligat, maaari mo na bumbuan, no? Mga IP man, no? Sektor sa aton Cities Negros, nga nito natagaan ng oportunidad ng eskwela, pero nag-excel kaya bumbuan. Yes, no? Oo. Hindi ni rason ng kapigado, hindi kaya maka-excel sa pag-eskwela kung may dedikasyon kang ginatawa. And of course, Bombo Dennis, no? To those nga, although medyo wala nag-excel pero naka-graduate, congratulations sa gihapon kay Correct. ining mga bag na cum laude, Bombo Dennis, kumbaga bonus pagid ini sa imo nga dedikasyon. But basta nakagraduar kaya dako nakatama nga bagay and it will change your sang path mo bala kay ti maka Bombo Dennis? Yes, Bombo, kag sinaton ang resulta sini, no? Makatag sang economic upliftment sa ila pamilya. Yes. Sa iya pagka-personal, kung may obra na sa suli, dako gid mabulig yung bumbuan sa iya sini nga pamilya mo ning resulta, no? Sa dedikasyon, sakripisyo, sa aton nga mga kauturan dari sa Negros nga naka-avail sining scholarship program kay natanay sa aton nga provincial government. Kadamo na sila bumbuan, iba nga may mga scholar na kita naggraduar sa gwa sang Pilipinas, no? Especially sa International Scholarship Program sa probinsya, sa Japan, sa Australia, no? Kag sa iban pa nga mga lugar bumbuan nga sinaton ti subong, at least pa paano, no? Dako gid ang nabulig sa pag-alibantar sa ila sining ekonomiya bumbuan. Yes. Pinaka-the best nga kakao makita naton diri nga producer sa probinsya sa Negros Occidental. He was awarded sa international, nagdaog na siya, gina-awardan gini siya si Sir Christopher Padriga, and i-share niya man ni karon sa aton kay kanami gini sang pag-produce niya sang iya nga kakao, Bombo Dennis, no? Internationally na recognize gid ni siya, nakabaton siya sang sang isa ka award internationally na recognize siya nga halin diri sa aton mismo sa probinsya sa Negros Occidental ining 2021 COCWA of Excellence Award. Bombo Dennis. Silingon, drigin patubo, gin padako ang kakao. Yes. Silingon potential pa sa iban nga mga agricultural product ang probinsya kasi bakit tinabalaan ta naman Yes. Malagpad aton diri nga mga kadutaan nga ti may tubo, may mais, may humay, may kararuton, may iban pa nga mga agricultural product iti dako nga porsyento sa aton kamiya ti agriculture based ang Negros Occidental. Magsalita mo na agriculture based duway man problema guro nga magutom kita dire kay ti haboy mo lang ganit bumbuan ang liso, sang isa ka prutas siya, pagbalikid mo after 1 month, kaya kayo tubo na. Amo naka-fertile sa aton diri duta. So, panginpuslan ta, ti mayo man dedikasyon yung bumbuan, no? Kay siya to, no? Naghatag man sa pasidungog siya bumbuan. Yes. That's right, Bombo Dennis. Sige. No, so sige sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo, no. Diri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Bombo Dennis, mangin kaupod naton diri sa aton iya nga palatuntunan ang aton iya nga pinakauna nga bisita diri sa aton iya nga pagpakalagad sa Good Morning Philippines sa subong iya nga aga, no. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, i-welcome naton diri sa aton iyang palatuntunan sa Good Morning Philippines, no, sa aton iyang mga kabombo ang ining
IP scholar, no, diri sa aton iya nga pangalagad sa Good Morning Philippines, no. Pero Bombo Anthony, diri sa aton iya nga palatuntunan, i-welcome naton si Ma'am Nelly Ambrosio. So, diri sa aton iya nga pagpangalagad sa Good Morning Philippines, no, kay diskusyonan naton ini. Ang iya nga naging journey man sa sining iya nga pagka IP scholar. Sige. No, Bombo Anthony, no, sakon lang Okay, sige. So, sige. Okay. Diri sa aton nga palatuntunan, diri sa aton nga pagpangalagad sa Good Morning Philippines, ang isa ka naggraduar, no? Isa ka IP pagkaon scholar sang probinsya sang Negros Occidental, si Miss Nelly Ambrosio. Mama, ayong aga, upod mo diri sa palatuntunan sa Good Morning Philippines, si Bombo Ann kag Bombo Dennis. Ayong agaman, ma'am. Tumayong agaman, sir. Yes, ma'am. Kamusta ikaw, ma'am? Days after sang inyo nga graduation? Very happy, good ma'am. Very thankful. Oo. So, grabe no. Una best, congratulations, gid. Nakagraduar. And ikaw, Thank you, ma'am. plus, may manami-nami gid nga bonus because you graduated with flying colors. Isa ka Thank you. magna cum laude. But before that, Ma'am Nelly, before kita magpadayon, please lang gid ma'am, pwede mo ma-on ang imong nga video para nga mas makita ang kataho mo subong nga aga, miss. Okay, ma'am. Okay na ba, Anthony? Okay, sige. IP pagkaon scholar na graduate nga magna cum laude sa CMYC. Magambat kita nga CMYC sa Catholic Ming Yuan College in Murcia. Kay hibaloon taning istorya ni Mama Nelly subong iya nga aga. Ayos na kita, Bomba Anthony, no? Sa aton iya nga mga kauturan. Sige, na-on mo na ma'am ang imong all right, sige. Sariwat, Ma'am Miss Nelly, congratulations you graduated with Sige, flying ma'am. colors sa second commencement exercises ng Catholic Ming Yuan College sa Murcia. Yes, ma'am. Okay, sige. Istoryahan taanay, ma'am, ang imo nga pagka IP pagkaon scholar na before ding dugang mo sa istorya sa imong sining life. Ikaw, ma'am, ang magamit kita IP, indigenous people. So, nabilong ka sa indigenous community dira sa Banwa sang Murcia. Yes, ma'am. Yes. Sa di na particular ding imong lugar? Sa Puro Katugasan, ma'am, sa Barangay Minian. Alright. Ano kalayo na siya sa Murcia proper, Banwa? Masakay ka pa, ma'am, sa lakyan nga ng Mabukal, Bacolod. Tapos may sakyan kapag idluwat nga habal-habal antes ka makaabot sa among lugar. Okay. Magambal kita nga habal-habal, amo ni siya ang single nga motor nga may may ginabutang na nga pagid nga pulong kuan, di ba? Yes, ma'am. Single lang sa. Oo. So, pag naog mo sa Mambukal nga jeep, pasulod sa inyo balay, nabukid na siya nga part sa inyo nga balay? Oo, ma'am, nabukid. Pero first, nang okay pa man ang dalan, galing kayo maglabot ka na sa babaw-babaw, batuhon na kid siya. Medyo budlay na, sudlon. Gabi, no? So, ang imo nga family, dira gid na tawo sa sina nga lugar? Si mama sa Maaw, pero si papa dira gid, ma'am. So, that is why nga nabilong ka mo sa IP, sa community? Yes, ma'am. Nga mga mga sinang una, dira gid na tawo, no? Native gid sina nga lugar, ma'am, no? Oo. Okay, sige. Yes, ma'am, dira gid, ma'am. All right. Paano ka nakasulod bilang pagkaon scholar sa probinsya?
Una-una, ma'am, nag-apply gid ko as an IP scholar. But then, kay nag-ask si Miss Nisha kung diin ko gusto mag-eskwela, hambal ko, gusto ko tani sa lapit lang, ka gusto ko mag-take sang agriculture na course. And then, nag-suggest si Miss Nisha na ang pinakalapit lang na school na may agriculture day is Catholic Miniwan College. Galing kay ang ilang nga scholars nga ginabaton, pagkaon scholars. Then, gingaan niya ko isa ka opportunity nga mag-take liwat sang exam, ma'am, for pagkaon scholar. That's why nga nag-take ko exam. And luckily, nakapasar ko, ma'am, sa pagkaon scholar examination. Okay. Ma'am, ano na siyang pagkaon scholar? Yan, ang mga scholarship nga ginahatag niya sa mga estudyante nga gusto gin mag-take sang agriculture nga course. Okay. All right. So ang name sina pagkaon kay sa agriculture. Insakto, ma'am? Yes. Oo. Namin ko ambal ko, ma'am, pagkaon kay tungod nga sa agriculture. Dira Yes, ma'am. All right, sige. So, saan o ka nag-take sang exam para makasulod dira, ma'am? Year 2018 gid, ma'am. Before kami nang after gid namon sang kaya year 2018 gid before kami mag-enroll sa Catholic Miniwan, ma'am. Okay. So, ko. oo. Ma'am, paanong exam? Hala. Oo. Ma'am, okay lang, bation ka. Ay. Oo. Bation ka. Oo. Sige. Ma'am, paano ang exam? Balikin ang lang gid siya pasaron. All right. Miss Nelly? Nautod. Okay, siguro sa signal, no? Sa signal niya. Okay, ara na siya. Nagbalik siya. Miss Nelly? Yes, I'm sorry. Ang net medyo hina. Medyo hina ang internet. Sige. Kung hina gid siya, no, gautod-utod kita. Pero try tabi. If mautod pa gid, miss, nga naka-video ka, butangan ta na lang itain mo picture. But we'll try sa amo si ni Anay. Okay. Ma'am, ang pagkaon scholar, ang pagpa-take mo sang exam sina dapat pasaron mo gid, I mean dapat kagid budlay ang exam. Medyo budlay sa, ma'am. Dapat pasaron mo gid ang exam. Kay lain nga subjects and then may Okay. Sige. Bumbo Anthony, i-anota na lang. Okay siya? Okay. Go ahead, ma'am. Sige. Amo ni nga pardon, ma'am. Okay. Ma'am, amo ni nga himuon. You can, off the video, i-off lang aton video, voice na lang gid kita para mas dire-diretso kita. Okay? Okay, ma'am. Okay, sige. Thank you. Alright. Miss Nelly, hambal ko, damo nagakuha sang exam, mabudlay. There are those nga hindi man makapasar. Oh, yes, ma'am. Damo, nagakuha. Kay sa amon batch daw, 50 plus ang nakapasar, but then hundreds or almost, ang nagkuha. Damo, nagkuha, ma'am. Alright. So, butang balon, you have to be, hindi lang gid nga pigado ka, but you have also to be, deserving, poor but deserving students, gid niya, Miss Nelly? Yes, ma'am. Yes. Alright. So, sang nakapasar ka, ano ang benepisyo kung IP scholar ka? Makapasar ka, ma'am, sila mabayad sa tuition mo and then yung monthly allowance kagid, ma'am. Wow. So, wala ka problemahon, in short, sa pag-eskwela mo. Yes, ma'am. You have your Yes. monthly allowance, mga as to how much ang monthly allowance? Ang monthly allowance is 3,000, pero
akong first month, sang kada semester ma'am, ga-add sila for the allowances para sa books and uniforms. So, madalagan siya pila? 5,000? Nasa 6,500 ma'am. Okay, so mas maayo. So, bastante na ma'am, or kinanglan pangadugangan sang imo parents? Bastante na sa ma'am, basta kabalo ka lang mag-init-init. Pero may mga times, may mga activities or balaydan, pero gamay na lang gid ma'am imo idugang. Ahay. Subutan balon, in short, ang 3,000, mapaigo mo gid sa isa ka bulan mo? Yes, ma'am, luckily mapaigo siya. Oo. Basta kabalo ka lang gid magtipid-tipid. Ahay. So, wala na gina-problema ang parents mo when it comes to sa pag-eskwela mo sa college? Yes, ma'am. May board ka pa? May boarding house ka pa? Yes, ma'am, ga-dorm kami sa sulod sang school kay medyo layo. Sino ka bayad sang dorm? Ako man, ma'am. How Pero much? ako maalang-alang gapangayo ko. How much ang dorm mo? 1,100, ma'am. Oh, see? 1,100. So, pila na lang mabilin sa imo? 1,900. Yes, ma'am. Oo. Pero kanami, no? Kay kabalo ka gid magtipig, kabalo ka gid nga mapaigo mo siya. If not, di ka pangayo ka jutay sa imo nga mga parents. Okay. So, for 4 years, dapat may i-maintain ka nga Yes. grade, Miss Nelly. Yes, ma'am. Sa pagkaan scholar may ara. I-maintain mo, dapat hindi ka magnubo or ano dapat kung pagkaon scholar ka. Dapat wala ka grades below 80, ma'am. Wow. Oo. So, butang balon, todo effort, kagid tuon, kagid ja todo. Miss Nelly? Nautod siya. Bomba Anthony. Yes, ma'am. Ara na. Subutang balon, grabe, gid nga tinon anay, para Yes, hindi ma'am. ka... Sorry, ma'am. Ano kita? Oo. Grabe gid nga tinon anay, para hindi ka Yes, matakta. ma'am. Ahay. Okay. So now, balikan ko na. Ang Basta imo... tutom ka lang, ma'am, kag-distant. Yes. So, balikan ko. Diin ka nag-high school. Miss Nelly? Sa Minia National High School. Yes, ma'am. Sa diin ka nag-high school? Sa ang akong junior high, sa Minia National High School, kag sa Morsion National High School ko nag-senior high, ma'am. Okay. Ang imo nga elementary? Sa F. Baranjaran nila. Sa diin? Sa F. Baranjaran Elementary School, ma'am. Ano na kalayo sa inyo balay? Nga lagi nalakat lang siya namon, ma'am, sa halin sa ambalay kay medyo lapit malang mga more than 20 minutes nalalakton. Nalakton. Sa elementary mo, honor student ka? Yes, ma'am. First honor? Yes, ma'am. Okay. Pagka high school? First honorable mention, ma'am. Alright. Kadamo-damo. Salutatorian, ma'am. Wow. Okay. Salutatorian. Hasta na-graduate ka sa Yes, senior high. Sa senior high with honors, kay lain ang bracketing sa honors. Oo. In short, alam ka gid nga bata, no? Despite despite sang kapigaduhon, pero ga-excel ka gid sa school. Balikan ta background sa imo nga family. Sinong imo nga mga parents? Ang akon mama si Josefina, and then ang akon papa si Nestor Ambrosio. Alright. So, ano sa imo mga parents? Anong ilang trabaho?
Gapananom sila bulak ma'am sa babaw kaya may talamnan kami nga medyo malaka kaya nga tamnan sa bulak. And then pag weekend kabalik sila bulak sa Bago City. Ay. So, amunang pala nga buhian sa inyong nga family. Yes ma'am. Pila ka mo mag-utod? Tatlo ma'am. Tatlo. Ikaw ang kamagulangan, kamanghuran, ano? Yes ma'am. Ikaduwa ma'am. Ikaduha. Okay. Ang magulang mo, nakagraduate? Wala ma'am, managkuha na lang sa tani sing iya nga last exam for high school but then wala yun take. Ang imo magulang? Yes ma'am. Nauna ka graduate sa iya. Hindi ma'am. Nang ligad-ligad pa sa dugay na sa galing kay waay siya nakakuha sang last niya exam niya tani nga man-graduate niya sa 4th year. Wala siya Nga aman. Kay medyo nagbulubisyo ma'am. Okay. Na sa barkada. And then, ang manghod mo ya? Ang manghod ko is incoming first year subong ma'am. Okay. First year college. So, growing up, nga yara ka muna tawo sa layo abi nga lugar, no? Medyo nabukid na nga lugar, nabilong ka mo sa IP. Paano mo i-describe ang inyong nga pagpangabuhi? Nga man pagpangabuhi, ma'am. Simple lang siya, ma'am, nang hindi man gid amo na kay pigado kami pero simple siya kag sadya ma'am. Kag ginapaninguhaan gid sing akon ginikanan nga makaeskwela kami kag makatapos kami sa amon pag-eskwela. Ano ang pinakakabudlayan mo bala nga na encounter sa imo nga life, especially sa inyo nga pagpangabuhi, Miss Nelly? Pinakabudlay gid ma'am during pandemic kay during pandemic ma'am ang mga bulak namon wala gid nagkalabaligya, nagkaladunot lang sila kag wala gid kami source of income that time ma'am. Nag-abot sa point nga nangutang na si mama para lang may anhon kami, may ikaon kami sa amon nga pang-adlaw-adlaw, may gasto sa pang-adlaw-adlaw. Okay. So, paano ka mo na survive sa inyong ginikanan? Sugod ang pandemic 2020 gid abi nga puwerte gid no nga pag-strike. Subutan balon that time college ka sige pang imo eskwela. So since nga wala sila, hindi sila kabaligya bulak, paano na lang, Miss Nelly? That time, ma'am, nagasige na lang gid kami pananom sing utanon kay para na lang gid may anhon kami sa pang-adlaw-adlaw. Kag unluckily man sang nagmedyo okay na kay nag-amat-amat open. Nagasige man kami gyapon pananom kag may isa kami nga nga daw suki gid si mama nga nagasige order gid sa iya miski arang budlay sang nag-open na ginatabo na lang gid ang bulak sa milian para lang may amo na nga that time thankful kami kay kahit paano may ginagasto kami. Sabi no. So, at least ikaw IP scholar, subutang balon, ma-survive mo gid ang imo nga pag na-survive mo gid imo ang family mo ti mabaka-baka gid sila sang ila. Yes, ma'am. Oo. So, 2 years subong nag-amat-amat naman siya balik ang pamaligya bulak sa imong mga parents. Yes, ma'am. Kay open na kalabanan. So, pamaligya na gid sila subong kada weekend. Okay. Oo. So bulak dito sa bukid kinanglan pa nila yung magdulhog para lang makabaligya sang bulak?
Yes ma'am, gabiyahe gid sila. Oo, gabi no. So paano baliga partner gid ning imo nga nanay kag tatay? Oo ma'am, pero sang before ma'am, pero subong ang manghod ko nang gaupod kay mama kay si papa medyo gulang na gid, ara nang gid siya sa balay ma'am. Oo. So sino ang gapananom sang bulak? Sila gid ma'am, halin ng Monday into Friday gataklad gina sila adlaw-adlaw sa umanamon kag gapanan ng bulak, kasagod sang bulak. Mag-weekend lang sila gapang harvest kag gabaligya na. Ano ni siya nga mga bulak, Miss Nelly? Mga Wonder White, Yellow Gold, ang mga chrysanthemums ma'am, mga aster dayon. And may mga roses man. Ah, so ang ining ginatamnan nyo, bali inyo gid ni siya mga kadutaan, duta man. Iyas ang lolo ko ma'am, and then lang sa ila ni mama. Okay. Imbis abi nga mga humay bulak ang inyo nga gintanom. Oo ma'am, mga bulak. So okay man ang income sa bulak? Oo ma'am, may mga times nga okay gid, pero may mga times man kapin pa kun mga lapit bala ma'am abri klase kay medyo hina ginadaang baklanay sang bulak. Oo. So may kabudlayan. So kung may kabudlayan sa bulak, naga-shift ang ginikanan mo naman sang ila may mga pagitan-an naman. Wala ma'am, stick lang gid kami sa bulak ma'am. Oo, ay tuod ka. So Yes, nga i-survive gid ang family, no? Yes. Oo. So sang gamay mo let's say sa inyo nga mga pagkaon, may mga kabudlayan kamo sina Miss Nelly, anong madumduman mo? Sang gamay ko ma'am kay before gid kaalang-alang gid kami permi kay syempre sang una nang hindi dagko gid ang kita sa bulak kag mahal ang magapiti gito sila ni mama before pero subong kaluyan ni kami di amo to nga gaka shortage kami kun kisa. Oo. So paano gina-survive sang imo nga ginikanan? Naamo na ma'am gapananom-naman sila sing mga mga kamote and then may mga utanon kami sa babaw amo na. Oo. So may mga times nga kakaon kamo abi kamote parang to survive sa isa ka adlaw? Yes ma'am. Tuod. So ano ang imo ma-recall during that time sang mga pila ng mga pang-idaron mo sang ka-experiensya nyo na or halos bala na everyday or hindi man every lang? Hindi ma'am, kis alang gid siya ma'am, kung dumaalang-alang lang gid. Okay. So kung magkadto ka sa eskwelahan, ti may balon ka man, mga amo sina? Mga nga balon, kaya kinagaan man ko nila ni mama mga balon lang mga balon na kwarta and then gabalon ako kanon. So butang balon niya, Miss Nelly, sa pagdako mo, that's why nga hambal mo sang college mo, imo nga 3,000, gabayad ka pa sang dorm, pero ma-survive mo because nagdako kaya nga kabalo ka mag-inot, kabalo ka kung paano magtipid. Yes, ma'am. So, kay halin pa sang gamay mo, you were trained nga amo sina. Oo, ma'am. Oo. So, paano man ayan nga, despite the fact nga kapigado sang sitwasyon, pero still naga-excel ka sa school? Siguro, ma'am, pagpaninguha lang gid. And then, hindi man gid sila nga grabe ang tutok mo sa pag-eskwela. Pero yung saktuhan, naglaara lang nasa balance ka lang, matuon ka, arang amat-amat lang gina-absorb sa imo utok, hindi lang gid pagpupulpihan ma'am or hindi lang gid pagpasobrahan nga may times nga kapoy ka na mentally iarab lang ipiliton mo gid gyapon. Amat-amat lang siya dapat mamang pag-absorb. Okay. So nang inang ka studios ka, mayara ka gid nga study habit, Nelly? O I man give ma'am. Ano lang siya? Paano? Oo. Kung naman, kung may mga tests or exam, ginaamat-amat ko lang gituon and then hindi man gid sila nga grabe-grabe ang pagtuon pero arang amat-amat lang kag arab lang continuously lang mamang pagbasa kapag tuon. Oo. So, halin sang gamay ka,
ina balang ginaano ka gid sang imo nga ginikanan nga dapat amo ni siya, dapat makatapos ka. Oo, that's why man nga sang elementary ka, nag-graduate ka man nga valedictorian, sin o gina nga naga-encourage sa imo nga matuon, amo sila magmangin matutom sa pag-eskwela. Wala man sila ni mama, ma'am, ga-pressure sa akon nga dapat kinanglan ko mag-graduate ko, may honors or may achievements kid. Ang gusto na gid nila ni mama nga nga makatapos ko sa akon pag-eskwela. Pero balang one time gusto ko man nga may ihatag ko sa ila para mangin proud sila kag para man balikan kong ila nga pagpangabudlay para sa akon. That's why amo ko siguro ang nag-ano sa akon nga magtuon. Oo. So, and then, pag sang high school ka, paano ka magkato sa eskwelahan? Kay layo na siya, kay 'di ba sa proper ka naga-eskwela? Yes, ma'am. May ginalakat pa kami, ma'am, mga pila ka minutes and then gasakay pagid kami habal-habal. So, financially, may kabudlayan ka. Kahit kinanglan mo magbalo na gid na everyday, sa medyo Oo, ma'am. dako-dako na nga kwarta, kumparar sang elementary Oo. ka. Oo, ma'am. So, paano mo kina-survive man? Ang akon balon ang portion, gamay man lang, ma'am, nga portion ang ginagasto ko kay kun example magbalon ko 20 pesos a day before or 25 pesos, ang 10 pesos na nagakadto sa sudan and then ang the rest, ma'am, ginaano ko na sa pliti ko. Kay before barato man lang ang pliti sa habal-habal. Oo. So, meaning, luwas sa imo sudan, wala ka na pambakal kung ano-ano da. Kung kisawiyara pa man, ma'am. Ahay. Pero para sa imo okay lang na why problema? Oh, yes, ma'am, okay lang, ma'am. Oo. Kay anong sa mind mo? Gusto mo gid siya makatapos? Yes, ma'am, gusto ko gid nakatapos. Kay debla, pwede ka man nga because ang kalayo, ano oras ka mus na gabugtaw para lang makakadto sa eskwelahan sang high school mo? O aga pa, ma'am, kay medyo layo. Tapos kinahanglan makaabot ka pa flag ceremony. So kinahanglan aga pa gid, ma'am. So like mga ano oras gid ang mata mo kung high school ka? Before gamatagid ko, ma'am, 6 and then ma-prepare lang ko na mga pila ka minutes and then malakat na ko dayon kay para makaabot sa flag. Oo. And then pagkahapon amo na. So meaning kumbaga kumpara sa iba na estudyante nga aralan sila sa proper, ikaw do ka may extra effort kapag idya. Yes, ma'am. So syempre nag-graduate mo ang imo nga junior high and then nag-senior high ka. And sino nag-encourage sa imo nga dapat ma-college ka gid? Nga ma'am, kay gud sila, may handong gud sila ni mama para sa akon. Pag gina-encourage ko ginang pagalingon ko, kagusto-gusto ko man, ma'am, nga maka-college kang makatapos gid, ma'am. Oo. Nga aman agriculture ang ginpili mo nga course, Miss Nelly? Before, second choice ko gid naman mga agriculture, kay gusto ko mangin agriculturist gid. And that's why nga gid ko sa province nga if pwede makatake ko agriculture na course kag sa lapit lang tani. Nga nga amo na sa mind mo because sang kung diin ka natawo. Oh yes, ma'am, may factor man kung diin ko natawo kag kun ano tong pangabuyan sa amon. So that is why sino ang naghatag sa imo idea nga may ara gali scholarship sa probinsya? Ang actually ang isa to ka sa amon, ma'am, ang amon nga chairman sang purok namon subong siya gid na ang ang nagpabalo sa amon nga may scholarship nga ginahatag ang province. Kag siya man mismo, ma'am, ang nag-process gid, ma'am, sang amon nga papers para lang makatake kami examination. Kamo mga mag-classmates kamo? Yes, kay tatlo kami na to, ma'am. Ay, nag-take. Oo. Yes. Tanan kamo sa IP man? Yes, ma'am. Tanan kami sa IP. Kanami man, no? And then, sang nakasulod ka mo, sang nakascholar na ka mo, how does it feel? Very thankful, good, ma'am, ka-grateful kay nang budlayan gid kami sa amon nga pag-eskwela sa college kung hindi kami scholar, ma'am, kag mabudlayan gid ang amon nga ginikanan. Ang Mingyu 1, ano ni siya man? Anong background sining school? Kay ikaduha niya pa lang commencement exercises? Yes, ma'am, kaduwa pa lang. Oo. So, anong background sa school? Iyas ang ano ni siya?
Kaya nasa sing Taiwanese school, ma'am, gin-found ni Father Lab. And then, mga mostly Taiwanese na di ang nagka-manage, ma'am. Pero may damo na Filipino subong. So anong gina-offer nga courses? Subong, ma'am, ga-offer pa lang sila 2 courses, ang AP English and Bachelor of Science in Agriculture. Ay tuod ka. Oo. Yes, So duha, ikaduha ka mo nga batch, ang una nga mga nag-graduate. So kung Yes, ma'am. ano ka gidya, kung wala ka nagabayad, kung hindi ka scholar, how much man na ang tuition sang school? Nagadlagad man sila, ma'am, 20,000 kada semester, pero depende sa units. And ang mostly nga estudyante din, ma'am, nga nag-eskwela, kung hindi sila scholar, so pagkaon, grantee sila man sila sang tertiary education subsidy. Ay, okay. So kalabanan gid scholar gali no? Yes, ma'am. Ay. So and then meaning to say medyo gamay lang ka mga estudyante dira. Oh, yes, ma'am, gamay lang. Pero subong amat-amat na sila damo, gid, ma'am. Okay. So, ano ang ma-share mo sa amo, no? Para to inspire, of course, sa iba naman ng mga estudyante, bilang ikaw, isa ka IP scholar, during sang college mo, anong imo sa nga mga kabudlayan? Like, may mga constraint, especially sa mga gadgets or mga kinahanglanon mo, especially kay mga nag-online class, anong mga kabudlayan mo nga mga na-encounter, Miss Nelly? Sa first year college, ma'am, budlayan ko actually mag-cope up. Kay first, ng damo na bago sa palibot ko. And then, ang technology, na mag-uhan ko sa technology. Kag, syempre, first year college, wala pa ko to sing gamit. Gapanghulam lang, kung kinanglanon. Luckily, may nag-abot nga blessing. Kag nabuligan ni kami. Budlay, ma'am, ang college, pero kung paninguhaan mo, kag dedikado kagid, makatapos kagid. Kay wala man, ma'am, sa shortcut o kung hapos nga dalan, padulong sa kung ano ang ginahando mo mong para malabot mo. Pero basta porsigido ka lang gid, ma'am. Damo ka tuod ka budlayan nga maagyan financially, emotionally, kag kapoy sa mentally, pero kaya gid, ma'am. Padayon lang kay along the way damo may mabulig sa mga tao. Amo na iya, be positive kay wala iya sang shortcut sa pangabuhi, especially gusto mo ya maging successful, no? Hindi pwede Yes, nga mag-give up. So meaning, pag sulod mo college, wala ka gadgets like mga anong kulang sa imo, abe? Kay sa college, ma'am, subong nga panahon, importante ang laptop, mag-reporting, maghimo ka PowerPoint. So that time, first year, kinanglan pagitnamon manghulam, and hindi man ko siya good familiar sa flash drive. So, dito nabudlayan gid ko, ma'am, una-una. Ahay. Siyempre kay debla nagalin ka sa public school, hindi siya expose abi kay dibla pwede lang yan sa public school, may libro ka, amo na siya maintindihan Yes, lang na yan sa mga teachers if wala kaya gadget. Kumbaga bla, Miss Nelly? Yes, ma'am. So and then pagsulod mo college, so sino na yung mga instrument pag gingamit sa Ginoo nga mahatagan ka sang sini nga mga gadgets? First gid, ma'am, si Governor Lacson, siya gid ang naggrabe gid ang pag-support kag pagbulig sa amin. Amo na nga very thankful gid kami sa iya, ma'am. And then the NOSP, the Negros Occidental Scholarship Program, kay bangod sa mga allowances kag mga opportunities na ginahatag nila, ma'am, naka-cope up gid ko, ma'am. Kag dako gid nga bulig amo pa nga nakatapos gid ko subong. Ay, grabe no. Ang imo lang gid ya because sang sini no sang province kag ikaw ya because gapani ka sog kagid ginbuli kay hindi lang man na siya, I mean scholar ka sang province, pero kinanglan may part ka man di bla, kinanglan porsigido ka, kinanglan gatuon ka, kinanglan amon na siya, so ginhimo mo gid yang best mo, Miss Nelly, nga without nga wala ka nagapaminsar sang imo bala nga comfort nga ginatawag. Yes, ma'am. Oo. So and then naka-adjust ka naman pag second year, third year, amo na siya. Yes, amat-amat, ma'am, naka-adjust. Oo. Pero ang isa pa gid, syempre, ang imo ginhimo, hindi lang siya nga para nga makasubra lang grades mo 80, pero ikaw ya nagmagna cum laude kapag idya. Meaning to say, you are the first honor. Insakto na? 'Di ba? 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 'Di
Nasa second, ma'am, kaya ang first, summa. Ay, oo. Suma ang first, no? Ang magna second. Alright. So, magna cum laude ka, second honor ka. Pilang grades dapat sina? Nang dapat wala, ang lowest grade mo is 85 and then dapat maka-attain kasi 92%, ma'am. Ah, grabe. So paano mo man na siya na nangin consistently halin first year nga amo nang imo mga grado, Miss Nelly? Yes, ma'am. Nang hindi gid man sila nga baka-baka ang pagtuon ko, ma'am. Importante lang gid nga ginaamat-amat mo lang gid ang pagtuon kag ang mga projects, ang mga papers nga dapat mo ipasa is mapasa mo gid sa ma'am. Mm. So ano siya inang ano ni gani naging responsible ka lang gid ya. Yes, ma'am. Anong pinaka ano mo budlay mo nga na encounter sang college ka? Nga para sa imo do ara sa point nga nablang ano ka budlay gid sini amo ni or nagtulo gid luha mo or something like that? Almost, ma'am. So may mga field works na ang first year gid kay doon na mag-o gid na mamhaw nang wala alang hindi prepared ang lawas mo for field works, but then nakaya, ma'am. And kaya gid. Ano like mga ano ina? Case into agriculture gid kami, ma'am. So kinahanglan namon mag-go out and mananom. Amo na, ma'am. Sang gamay mo gabulig ka man pananom sa imo ginikanan? Yes, ma'am, sa babaw. Pero hindi gid man shadow gid ka kay gid mostly nga work sila gid. Mga gagmay lang, halimbawa, mamang harvest, bulak. Pero sa agriculture ka, ano nang ginahimo nyo dira, Miss Nelly yaw? Ang process gid, ma'am, sa pagtanom kasi depende man kung ano nga crop sila. Halimbawa sa humay, may different process kag obra gid na namon liga. Kag very thankful man ko nga natudlo na samon sa professor namon kay very useful gid sa and grabe gid ang edge mo once nga maka-agi kasi na sa field gid. Kaya ang experience, ma'am. Tuod. Sino ang professor nyo? Pinoy man? Yes, ma'am, Pinoy. Alright, grabe no. So kinanglan gali akon agriculture imo course ga pananom kagid ka mga humay mga amos na. Yes, ma'am. Duwa gid dapat ang imo ara gid ka sa may mga logics and then of course kinahanglan gid nga may experience ka gid sa field. Alright. So makadto na kita sa imo nga graduation. During your graduation, sa saan og gani ang pet sagid sa inyong graduation? May 31, ma'am. Grabe no, and you graduated as magna cum laude. Anong feeling mo during that moment, Miss Nelly? Very, very thankful gid, ma'am, kag proud gid ko. Thankful gid ko sa damong atawa nagbulig kay kung wala sila hindi ko maka-attend sa among graduation kag hindi ko maka-graduate. Nga amo na. So of course ara man ang imo nga mga proud parents, ano man ang ila nga mahambal? Yes, ma'am. Kasi mama, nag-congrats gid sa akon kay nag-ibig gid siya, ma'am. Galing kay si ma'am, medyo stiff, nang dasig lang na sa maghibi. But lang, sa do ka seryoso si mama. Pero very, siya, proud. How about si tatay mo? To si papa sa likod, nag-congrats man sa ma'am. Nag-proud man si papa. Oo. Ido sa bala, no? Ikaw ang ila pinakauna nga bata nga nag-graduate? Yes, ma'am. And then, subong. Ano nang imo plans? Subong? Gin-offeran kami sa school, ma'am, nga mag-take sing master's degree sa isa ka university sa Fujian at isa ka university in Taiwan, which is the Fujian University. And amo na subong, ma'am, nga ginaamat-amat na naman process ang mga papers and ang online application. Wow, grabe ba? So, makadto ka mo sa Taiwan? Yes, ma'am, hopefully. Ay, kanami, no? Kanami man sang school nga dira ka, tapos may mga offers, and then scholar gyapon. Yes, ma'am. So, ano na siya? Those wilduhan ka mo, no? May part-time work sila nga gina-offer dito, ma'am. Wow. So, muna.
very good opportunity. Grabe nga opportunity. Makakadto ka mo sa Taiwan. Ano ganit tawag sa to? Nang ano to? Take master's degree. Oo, makamasteral ka mo. Pila na katuig? 2 years, ma'am. Kanami ba no? Kanami gid nga opportunity. And then maka part-time job ka, subot ang balon, makapadala ka na, Yes. makabulig ka naman sa imo nga ginikanan. Yes, ma'am, hopefully. So syempre grab nyo dayon ang opportunity Yes, Nelly. ma'am. Pila ka mo kabilog? 11 kami tanan, ma'am, nga nag-graduate. I mean, pila ka mo kabilog ang ginoferan? 11 gid, ma'am. Wow. Galing kay lain-lain ng universities. Like ang imo ya sa sina nga university, pila ka mo? 6 kami da, ma'am, sa dira nga university. Dugin tunga kamo gali, ang iban didto man sa pihak. Oh, yes, ma'am. Pero same lang na Yes. nga agriculture. Kami, mamatay kami food science, kag ang 5 sa matay kid sila. Hindi ko sure kung anong specific ng course, pero very in line with sa agriculture. Oh, kanami. Oo. So, kanami man, no? So, saan Yeah. una na? I mean, saan una ka mo malakat? Ang process naman, mama, start yun this month, pero ang openings ng ilang nga class dito is sa September pa. So, may mga pila pa kami ka months na mag-process. And hindi pa gid kami sure kung ano ang day, kung saan o kami malakat ni gid. So, congratulations, no? Thank Grabe. you, ma'am. Na-expect mo man ni nga mga amuni nga mga blessings? Wala gid, ma'am, very unexpected. Wala gid ko na-expect. That's why nga pagkabalo ko or ang pagka-receive ko sa sining mga blessings, very thankful gid ko and surprised. So, ano ang imo nga realization? Ang realization ko, ma'am, is basta may handom ka, ma'am, magtinguha ka lang gid ka magtinguha. Kay si God may plans and may will para sa imo. May purpose ka sa siling nga kalibutan. That's why nga miski anong kabudlay sa bungan kakaagan mo or damo-damo sa difficulties nga nagkakatabo sa imong kabuhi, padayon lang. Gani man, no? So, that is why, sa sininili, anong gusto mo mensahe sa mga pareho mo, mga estudyante, or inaablang mo yung mga kabudlayan sa pangabuhi, pero dapat inaablang hindi mag-give up, kag mahimo pa maagi nga mag-eskwela, gid, or sa iban man nga mga kabataan nga inablang do ka easy lang amo na do ginapabayan ganing pag-eskwela, ano imo mahambal? Ang mahambal ko lang gid, damo-damo subong sing mga kabataan kag sing iban nga mga tawo nga wala sila gakahatagan sang oportunidad nga or sang bila mamahaw arab lang damo gid hindrance para hindi sila maka-eskwela or very budlay-budlay gid ang ilang gakaagyan. Kag pa sa mga may mga opportunities subong nga mag-eskwela gid ka mo mayo tapos sa gid yung pag-eskwela kag handom gid ka mo nga may malabot ka mo one day or may arab lang may goal gid ka mo para sa kagalingon nyo kag para sa pamilya nyo kag tinguhain nyo nga labuton miski inakabudlay. Okay. And ano man ang mahambal mo sa province of Negros Occidental? Kay Governor Lacson, very thank you gid Gov sa paghatag mo sa sining privilege and opportunity sa amon na makatapos kag maka-eskwela sa college and sa Negros Occidental Scholarship Program kag sa mga tawo sa likod sa sining programa. Salamat gid nga madamo sa suporta kag sa inyong nga bulig sa amon. Kag gusto ko man pasalamatan ang akong ginikanan nga grabe gid ang pagpanghimakas halin sang una para makatapos ko eskwela. Gani. Ma'am. Oo, so Miss Nelly, good luck sa imo ha sa mga Thank you future so much, mga ma'am. endeavors mo tanan pagkadto mo sa Taiwan. And salamat gid sa opportunity, no? Nga ginhatag mo sa amon diri sa Bombo Radio through Miss Karen Densay. So thank you so much for your time. Thank you, ma'am. Salamat. Yes, thank you. Alright, si Miss Nelly Thank you. Ambrosio, isa ka IP Pagkaon Scholar sa probinsya sa Negros Occidental. Iniya ato niya, syempre, gusto natin bala maka-inspire, no? Especially sa ang kabudlayan sa pangabuhi ara gid na. Pero pareho kay Nelly, no? Why niya nigin ka bigyan nga
na blang mag-give up na siya pero kita pa maagi, naging scholar sang probinsya, no? And hatagan opportunity, kita mo subo may mga master's degree pag siya nga kuhaon, ginoferan sila sang Taiwan, mapa-Taiwan sila, and then may pwede sila ka part-time job, grabe, no? So, gid ya, hard work and perseverance gid ang liyabe sinitanan, especially sa aton iya nga pagpangabuhi, na? Alright, sige. Sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo, mapos kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik sa aton iya nga paratuntunan, dugang pagid nga tupiko, ang aton iya nga diskusyonan diri sa aton nga paratuntunan sa Good Morning, Philippines. Dalang kid ha, standby. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever, isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano
ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue. Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o konang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan. Ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya. Gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang Balik na rin pagpalagad si Uplat Nutunan na Good Morning Philippines. Oras nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 35 minutos na. Ang nakalabay stock na alas 9 sa aga mga kabinan. Sa sining matiniyon, ato naman pag katuan natin sa katopiko na kilira sining Domingo, of course, no, sabay sa aton sining environment. Subong bulan sa Hunyo,
nagaselebrar kita diri sa probinsya sa Negros Occidental, no? Ika-30 na nga Environment Month celebration mga kaibanan. Siyempre, pagtuktok naton, pagpreserbar, pagproteher, pagpanami pagid no sa aton sining environment. Na masalita lang ang environment way magid kuno kinahanglan sing tawo, pero ang tawo nagakinahanglan gid sang environment na kay kung guba at environment paano kita makasurvive, paano kita pangabuhi no sa maayo no kay economic environment nami aton pagpangabuhi mga kaibanan, healthy kita physically, mentally kanami bla kun ang isa ka palibot po kanami isang aura bla kanami isang sinaton sang senaryo ito kanami pamatsyag mo no psychologically no kadamo sang contribution sa ating environment sustainable food production sustainable food production nami ang environment basta may nag-exister nga tao dapat may naming environment sa nga ton subong nga tuig o subong nga bulan-bulan sa Hunyo ga-celebrar kita sa environment month at the same time today subong adlaw Hunyo 5 nag-celebrar kita sa tawag nga World Environment Day based sa deklarasyon sa United Nations General Assembly sadtong 1972 timing gini no makibanan so maging kaupod naton subong aga diri sa aton palatuntunan ang aton sining acting kon OIC PIO no sang Provincial Environment Management Office kon PEMO sang probinsya sa Negros Occidental no maging kaupod naton subong aga si Ma'am Bea Lisa Fortaleza. No? Ibalonta ko na ng mga nakalira karon nga mga programa, aktibidades, aton sining probinsya, sa aton nga PEMO, sining bulan sa Hunyo, Environment Month celebration. No? Sa pekalinya, Ma'am Bea o B, Elisa Fortaleza. Ma'am, good morning. Welcome diri sa Good Morning Philippines program sa Bombo Radio Bacolod. Bombo Dennis ang mangin kaupod mo sa mga aga, Mama Bea. Mayong aga sa tanan nga nagapamati man. Kag nagalantaw subong sa Bombo Radio nga live man sa Facebook. Chakto sir no? Okay ang akon audio sir? Yes, okay ma'am. You're coming clear. 5x5. Okay. So, iistorya ko na sir kung ano ang matabo sa subong nga bulan sang Hunyo para sa aton pagselebrar sa Provincial Environment Month. Yes, ano ang mga nakahiligra karon nga mga activities sa aton sining PEMO, sining bulan sang Hunyo, Ma'am Bea? Okay. So, every fourth week sang month sang June, naga-celebrar kita sang Provincial Environment Week pursuant ini sang FP Ordinance number 152, an ordinance declaring 4th week of June as Provincial Environment Week. Pero for the past years, ginaselebrar ta na ni siya month-long. So, sa sininga tuig, nagaselebrar kita sang ika-30 na sugod sang bata sininga selebrasyon sang Negros Occidental. Sa subong nga tuig ang aton nga tema ng Only One Earth, inigin adapt naton sa United Nations Environment Program sang World Environment Day. So happy World Environment Day sa aton ang nagapamati. Ini nga adlaw ginahatagid naton sa aton nga dunang manggad. Okay, so subong? Yes, ma'am. Oo, sir. May ara kita do pila ni ka activities kay syempre isagid ka bulan bala nga aton nga baka-baka para sa aton dunang manggad. So sang June 1 sa iniman in support man with full support gid halin sa aton nga governor nga si Governor Eugenio Jose Bong Lacson sang provincial government sang Negros Occidental kag upod man ang aton nga PEM officer nga si Attorney Julian A. Bedrio nakakam up kita sang 16 ka activities for the whole month sa pag-celebrate naton sang 30th Provincial Environment Month. So sang June 1 nagsugod na kita sir, nag-opening kita dito sa SM nang upod man ang Camera Club of Negros, may exhibit dito sila about sa aton nga wetlands. Ini nga wetlands halin sa Bago, pakadto sa Ilog,
Ini gindeklarar siya nga 7th Ramsar site. Ini nga wetland with importance ini siya sa bilog nga kalibutan. Nag-launch man kita to sir dito sang June 1 sang Provincial Environment Conservation and Development Program ni iyaman sang probinsya. So subong naga-celebrate kita sang World Environment Day. Kag sa Buwas, may ara kami nga tree growing activity dito sa Tambara, Talisay. Ini province-wide siya. Nga updan ta ni sir sang iban man nga offices sang provincial government upod ang iban man nga partners naton sa environment. Tapos sa June 8 to 10 yara kita local conservation area planning workshop sa IB Magalona. And then on June 13 may Unified Single-Use Plastic Ordinance kita together with Panggas, ang Social Action Center sa Diocese ng Bacolod, dito sa IB Magalona. And then sa June 14, may coastal cleanup ang nauhang Upland Farmers Association dito sa Sipalay. And on June 15, may inauguration kita sang Mangrove Training Center and Boardwalk sa Sipalay City. So damo-damo ni nga itong activity. On June 16, may Kahilikam si Day kita sa Kabangkalan City. And then on June 17, may ara kita Provincial Mangrove Nursery Stocks Enhancement and Bird Watching dito sa Barangay Talaban sa Himamaylan City. On June 19, may ara kita ang Talarak Foundation Incorporated sa Negros Forest Park ang sa kilid na dabalasang Lagoon. Kay June 19 is Father's Day. May nag-celebrar kita sang Father's Day. Open house ni sila, free entrance to all visitors. So gina-encourage namon kag sang Talarak Foundation nga magkadto kita didto kang malantaw kita sang mga daang iba na rescued na nga mga endemic species diri sa Negros, mga Visayan warty pig, kung anong itsura ya sina, may ara man tada maral, ang leopard cat, may ara man tada nga Visayan hornbill, tapos may Visayan spotted deer man kita. So makita niyo na kung anong nagakalain-lain nga mga species ang sapat nga diri lang makita man sa Negros kag sa Panay. On June 22, may ara ang Temo Family Coastal Cleanup dito sa Cadiz City. Ini exclusive lang ni siya sa coastal cleanup sa amon lang yung opisina. And then on June 23, may barangay cleanup. Ini base sa Provincial Ordinance 005, Series of 2004, nga may natada nga taga clean up dira sa aton nga lugar sa Capitol grounds lang. And then on June 27, may ara ta first Provincial Local Conservation Area Management Summit. Ini lang siya, matabuon siya sa Provincial Capital Social Hall. And on June 28, may Youth Environment Summit kita sa Provincial Capital, iniupod din naman ng mga kabataan. And on June 29, move ni siya on June 21. So ini nga mga bikers, inihalini sila sa 5th District sa Negros Occidental. Ma-bike sila, pakadto sila sa Himamaylan, ini-sponsored ni siya sa Himamaylan. Tour of the Fireflies, na food productivity ang ilang nga theme. And on June 30, ang last day ng aton nga Provincial Environment Month celebration, may ara kita sayawit para sa kalikasan nga contest and may ara kita culmination activity. So amo na siya sir ang aton nga naka-line up nga activities for this month of June para sa aton nga 30th Provincial Environment Month. So kada mo damo. Only One Earth. Only yes sir, damo. One Earth, no? Botsirigon. Why na sing kalibutan po? So sa sini mga aktibidades naton ma'am, no? Singkoti for the whole month nato ni obrahon, no? Sa part sa office ng PEMO, no? Before pa ba niya, no? Before sa every celebration naton sa June, as environmental month, no? May mga programa na ng mga nahimo or may mga program nga na-implementar naton nga PEMO diri sa probinsya sa Negros. I know sa mga nagligad ako damo kita sa mga ginhimo man nga activities like mga tree planting naton kag iban pa, no? Yes, sir. Like a sort of environmental awareness para sa aton public. Anong iban pa ginaton nga mga na-implementar ang mga programa, Ma'am Bea? So aside sir sang aton nga naka-line up ng activities ng month mga celebrations ng 30th Provincial Environment Month,
ang mga LGUs nag-come up na sila sa ila week-long activities or sometimes month-long, depende sa ila. So, diri na di sir, may damo na di sila tree growing activities, ini-partner ni sila naton mo. So, may mangrove growing activities, coastal cleanup, symposium about sa environment, trainings, forum. So, may araw man sila gani, sir, nga photo contest, digital art, mural art, painting, basura art skills. So, ang mga LGUs nga line up man sa nila activities, do pila ni sila kabilog man, out of 32 nato, 31 ang excluding ang Bacolod City, out of 31 naton nga cities and municipalities, may ara kita 21 ka LGUs nga nag-intra sa aton sa pag-celebrar sini. So, pwede lang na sir malawag. Go ahead, ma'am. Ang mga bali may ara activities na line up ang Himamaylan City, ang Sagay City, ang Moises Padilla, La Carlota City, ang Kabangkalan City, Talisay City, Municipality of Isabela, ang Pulupandan, Escalante City, ang Valladolid, Bago City, Candoni, Cadiz City, San Carlos City, ang Ilog, Kawayan, Ibimagalona, Sipalay, may araman sa Hinubaan, Pontevedra, Binalbagan, kagang aton ni isa ka school, ang Philippine Normal University. So sila ni Sir Miari, may sila nga mga activities initanan, ang ako naging lawag, ang schedule sang 30th Provincial Environment Month, ang schedule sang kada LGUs, ini makita nyo sa amon nga Facebook page ng PEMO Negros Occidental nga FB account and PEMO Negros Occidental man nga FB account. So ara na to dito, sir. Okay, pwede na sila makalantaw o makakuha sa mga impormasyon. No? So, Ma'am Bea, no, masin natin, environment. No? Environment, pinaka-importante. No? So, paano mag-coexist ang environment at ang tao? Ano ka-importante ang environment sa isa ka society, especially sa tao, Ma'am Bea, para mag-aantas ng kinaalam, hibalong aton nga mga listeners, mga viewers, subong kung ano ka-importante nga natawag nga environment sa aton, Ma'am Bea? Yes, sir. So, imagine doon ta nga kita, as mentioned mo kagina, ang Earth nga wala kita, wala tag-exist ng mga tao, will it thrive? Makaya ya bala nga mag-ano lang sige hapon, magbuhi lang sige hapon nga ang kalibutan lang ara tanga without us. So, ang answer dira, kaya ya sa aton environment nga mabuhi, nga bisan wala kita. Pero kita ibutang tabala sa sitwasyon nga wala ang aton environment. Kaya tabala nga mabuhi? Diba? Hindi. Kaya dira na dagahalin sa aton environment, ang aton ginakaon. Ikaw hindi ka na mabuhi. 3 minutes lang nga wala ka hangin. Diba? So, imagineon mo mainig ang aton yung environment, hindi ta siya pag i-conserve, hindi ta siya pag i-protect, hindi ta pag i-rehabilitate ang naubra tas ang una nga wala taga paminsar, ano ay halang matabo sa aton. Mabuhi pa ta ayhan? Di ba? So, amuni nga may ara kita mga activities nga na-line up sa Environment Month. Kay ini nga time, ginahatag tagid ni para mag-conserve, protect, pag-rehabilitate sa aton nga dunang manggad. Okay, no? Sakto na, no? Kaya sakto tawag sila ito. Kung why guba ato environment, to especially, subuti, hindi tama na ma-deny, makita nato, no? May mga porsyon, or dako na galing nga porsyon no, mismo sa aton sining environment, nagkalaguba, like sining mga mining. Biskan legal na sa nga mining, pero hindi ta na ma-deny nga maghatag na isang epekto negatibo nga epekto sa ating environment. No? May mga magisubong kay illegal fishing, do ginaganaga na, no? Number one na, kung nagrampant ang illegal fishing, base subong, why ta isda nga makuha sa kadagatan, kung nagrampant sa sadto, kagaway ta matap na, amat-amat ang illegal laging, base subong, jutay lang ulan, terbi ng baha diri sa aton banwa, or sa syudad, bagod kalbo ng kabukiran, kag of course, no, as sa pila ka diskusyon, nabalaan naman ang subong ma'am, no, number one nga mas tabla ang part sang turismo
ecotourism, no? Especially sa Negros, no? Kita subong kadamo na sing mga tourist destination nga sinaton ti sentro sang attraction nila is environment, no? Sa Negros damo kita sing ginatawag nga ecotourism sites, no? Sa kabukiran, no? So part sa ato preservation sa environment sa din taguro ma'am di man nagaupod ang contribution, no? Sa pag grow man sa aton nga ekonomiya, like sinaton, no? Example sa Don Salvador Benedicto o kanami dira sa ecotourism, may mga kapihan, kalan-an, may mga daytime nga mga tourist nga kadto dira. So gabulig man generate sang ekonomiya or income sa isa ka lokal mabaya. So makita mo da sir pareho sa ato nakita ko may picture nga gin flash atong sa Madalag, Isla Madalag. Sa Ibi Magalona last yes, Friday. Grabe na sila sir ka-active into protecting their environment. Kita mo ang mangrove da nila, active na sila magtanom sa una of the night. Kami na partner na sila namon halin sa una. So makita mo nga kung halungan mo ng gidang imo nga dunang manggad, inang magtanom ka sang mangrove, hindi mo pa makita subong pa rin na matanom ka, hindi mo pa makita subong kung anong impact na sa future. Pero lang tawabala subong ang Isla Madalag, inaging protektahan na nila, kung wala na nila gin protektahan, gin pasugtan na nila nga utdo ng mga mangrove. Hindi na siya maging ecotourism sang sang Ibi Magalona. Aside sina sir, may ara man ang Ibi Magalona tumungtong. Yes. Gin cover na namon, gin document na namon. Kasi sa una, gagmay lang na dang mangrove, sir. So, sang gin protektahan, sang ilang nga enro, nga si Sir Jojo Vargas, together man sang ilang nga local government, naanahan gid sang mga tao dira mismo, ang dira man nila ang community nga ga-exist dira. Sila man ang nakauna gid, so sang ilang nga gin tanom nga mga mangroves. Kita mo, damo na kadto subong para lang magkaon, magliwa-liwa. So ecotourism siya sir, maka-generate siya income once nga ang sustainability bala nga ginahalungan sang community ang ina nga lugar so gabalik sa ila. Damo sila blue crab, so panamit sila nila nga blue crab, pasayan kay iba pa mga seafoods, no? Talaba, naman ang number one attraction, no? Tsakto naman maguro ginimo ni nga project 5 years before, no? Tisubong nakuha na nila ang bunga sa ila sini nga kwan sa ila sini nga pag panikasog, no? Kadamo pagid si kita naton nga mga idiots kaya siguro ma'am kulang lang nibla sang push, no? Information drive, kampanya sa aton nga mapumuloy kay diri sa Negros kita naton kadamo kita sing potential, no? Kung masagod na naton, masustain na naton aton environment, no? Sus masiling taguro ang Negros Occidental Mambia the best gid nga mangin tourist destination, no? Di lang diri sa lokal o national, halin pa gid sa Guwate mga nagligad, no? Like sa aton nga pagpreserbar sa aton nga mambukal resort and wildlife sanctuary. Subong terrible na. So bangod sa efforts naman ma-preserve naton ang flora and fauna, no? So while takabalo nga in the future 5 years from now, 10 years from now, no, makita ta na ang resulta sa aton sini nga pag protect, no, sa aton sini nga environment Mambia. Oo, ipa-intindi lang bala sir sa ang kay syempre ako sa Temo, pila pa man lang ko katuig mo. Pero speaking sa mga upod ko sa opisina nga nag-ubra na since ang inception sang Provincial Environment Management Office, ang sugod-sugod sina sir, lay ipa-intindi sa ila kung naa kinanglan mo i-protektahan, i-konserbar ang imong palibot. So, ang challenge na ara sa mga sa mga nauna sa amon. So subong niya tungod man siguro sir sa grabe nga pag push ng information education campaign ng opisina, pagpakita nga kung amuning inyo obrahon, amuni ang matabo sa inyo. So kami nga sir nga mga generation, nga mga subong mga
gamay na lang ang mga input. Kay do sa Negros Occidental, sir, basta environment ang ginaistoryahan, hindi iya budlay i-convince ang iban mo. Kay grabe naman, sir, ang napanom na nga daan sa mga previous administration, sa previous naman nga mga upod namon da sa PEMO, sa iban man nga offices, na ginpakita kung i-conserve mo lang gid, i-protect kag rehabilitate ang imo nga lugar, may ara kag gidjakwaon sa ulihi. Correct, no? Sige, number one, makabenepisyo, kundi na ang protection ng lugar na dra, number one, gid makabenepisyo ang mga locals, no? Anda ag-star, of course, like kung kapreserbar ka na karon sing kabakhawan, no? Ang aton da nga kabakhawan na, preserbar mo, number one, kung may ari ka ni kabakhawan, no? Number one, is-serve man ni siya as breeding ground or sanctuary sa mga marine species. Kadamo man ang isda, hindi ka na kadto pa sa unan tunga lawod to kadto mga isda kay mismo dili lang malapit sigad damo ka na isda makuha kay ti nangin napreserbar mo da nangin sanctuaryo nila da Dis Negros ma'am do kadamo kita sa mga ano ni marine sanctuary like dira sa I think number one dako da sa City of Sagay. Sagay Marine Reserve. Oh, yes, na. Damo na pinaka. Oo, damo na. Carbon Reef, na Carbon Reef, di ko mo sala. Oo. Carbon Reef, yes. Yes. So ko dabo sila. Mayara mga sir nga mga local conservation areas bala nga locally managed sang ilay nga LGU ya. Mayara kami do pila na kabilog, do mga 8 na siguro sir nga na declare na nila nga do MPA bala do locally managed na siya sa ano nga hindi na daya pwede ya pangisdaan mga sila da sir nga mga ordinansa. Correct. So nami man na no so sinaton number 1 kay guro takto na mahalin no maugat sa mga LGUs nato no kay kun maayo ang protection maayo ang environmental program sa isa ka LGUs. Then sa province hindi man taguro mag katingala kag hindi man gupalibad ang probinsya nga mag-support sa mga environmental program no sa isa ka LGUs kay singod da sa PEMO no, may mga monitoring mga kamo sa aton nga mga LGUs sabay sa ila sila nga mga environmental program di balanta Dis Negros to ang aton baybayon tuman ka kuana ka bugana sa Dunang Mangad no pagkadto mo sa bukid, subong, o sa kabukiran naton makita mo da, no? Maayo naman da ang bugana man naton nga mga natural resources dira bangod sa mga programa na naton nga na-implement few years ago, no? Tikit anta no si number 1 amo sinintabla sa aton nga pumulo nga hindi kita magkataka, no? Hindi kita baliwala no sa pag proteher sa aton sini nga ano ni nga Dunang Mangad no as mentioned yo kay nato ma'am June 13 naman to one plastic ordinance ta nga itakol unified single use plastic ordinance. Okay. Single use plastic ordinance no ti mayo ni kon ma-approve ni no ket is base sa iban nga mga distrito or bihan nga LGUs patuman man kiti balaan ta naman na no ang plastic isa sa mga number 1 kung iti kabalo mag-dispose no? Number 1 giniya nga magkahalit sa aton sili nga Dunang Mangad no. So far ma'am diri sa Negros if may ara kasing hibalo or data no do ano nagdako sa aton na revive nga forest naton diri sa Negros Occidental ma'am Bea. So far, sir, ano pa, gina-monitor pa kung pila na forest cover sa bilog na Negros. Same man sang mangrove cover kung pila man ka bilog. So wala pa, sir, na post lang kami, sir, sa Facebook. Importante, may ara na kita sa amat-amat nga percentage, no? Nato ng sadto nga mga bukid nato nga nagkalakalbo na sa mga supposed to be endemic, mga puno sang kahoy, nga sinaton iba ni guro century old na niti sa mga nagligad nagkala
nagkalapapas na bagod sa illegal logging activity, no? Without ibalo kung basi way kay balong ato makuturan, nga sininta puno lang sa kaos sa kabukiran, no? Pero dako gini ma'am ang mahatag mga proteksyon diri sa ubos kung may dalagko kita nga mga puno sa kahoy sa kabukiran na Ma'am Bea. Dunotod si Ma'am Bea, nagbabe dalagid na. Dalagid mama, may reconnect lang ka naman kay dunotod ang amon sa connection sa imo. Sinaton ko na masilata ko bastante kita sa dalag ko, mga puno sa kayo sa kabukiran. Damo ni protection natin sa ubos. Number 1, hindi kita dali-dali mag-flash flood. Hindi dali-dali magluntad ang landslide. Kaya of course, no, kung igoon tabi ng bagyo, at si madalag ko ang kao sa kabukiratan, makapugong-pugong ini sang hangin nga maigo sa aton. Muna ang proteksyon ta. Ring mo ti puno lang sa kahoy, mula niya mula to. Pero in due time, sa isa mo ka sako sang plastic nga matipon, why kakabalo in due time, 5 years from now, sa isa mo kasako plastic na tipon, dakot na ang positive impact sa environment. No, kaya kung wala mo ni matipon, ini nga basura, example, isa kasako sang plastic nga basura, wala mo ni matipon subong 5 years after epektos na sa ating environment, terrible. Hindi ka 5 years after ura mismo, kung di mo na matipon sa sako basura, nagbaha ka na da, nagsupon ka na da. Pero kung natipon mo ni ang basura, dako ning impact. Kung masinabla nga i-protekta, kag ipakwanta pagid, ipanamion tapagid ang aton sining environment like may mga aktibidades, tree planting activity, information drive, kag iban pa. Kasi naton ti importante ni subuti month-long celebration ang aton sining probinsya sa aton sining environment information kay ni Ma'am Bea nga ti daw mga 16 activities na kahiligra until the end of the month sining bulan sa Hunyo, no? So importante ato environment halin sa kabukiran pagkadto sa kadagatan. Ma'am Bea. Yes, sir. Okay na, sir. Balik na okay po. na. Ara na bala. Medyo sa kuan ng tagoro kay do hina-hina ang audio, ang video ta bumbon to ni okay lang. Do alang-alang gino sige. Ara na goro balik na kita sa aton nga connection, no. So Ma'am Bea, no senator mo na aton ginapahibalo sa aton nga pumuluyo. Iya ko do ano ka importante ining pagproteher aton sa nga dunang manggad, no? Sabagay ang environment o ang development, no? Hindi naman nato na madinay, hindi naman ito nga punggan, pero dapat kung man kung may ara sa environment, kung may ara sa development, may ara sa progress, no? Sa aton sini society, siguro dapat i-wait naman na kung ano ang impact sa ating environment, no? Di nang mas madako. Okay, kaya daw subudo kabudlay mo kung magsinta economic versus environment. Pati way kabalo in the long time kung protection natin environment sinto as discussed na kina nga maupod naman na yan, no? May impact man sa aton sining ekonomiya, Ma'am Bea. Oo, sir, makita mo man sa iba na mga ecotourism sites, nag-develop na sila. Noong una, mangrove lang na. Wala pa man kalanan, wala pa man mga structure. Pero at the end of the day, ang conservation, protection sang lugar, ara gid-Japon sa tao. So, dra ginataguro ta sir put effort into. Wala labot sang progress man nga makita natin sa community, i-capacitate ta, ipa-intindi ta sa mga tao kung nga kinanglan na i-conserve ang ilang lugar. Okay, no, sakto gina. Oo. So kami sir sa PEMO, may ara man kami
mga intervention Mm. na ginaobra. For this year, may ara man kami mga different projects and programs na nga naka-line up Mm. for support sa aton ng mga coastal kag upland ng mga partners. May ara kita in order to rehabilitate and conserve our natural resources, may ara Mm. kita na makaproduce ta sa mga seedlings. So specific niya ang amon sir project subong sa upland, do may ara kami project nga ma-produce kami do 16,000 seedlings sang kaningag inang cinnamon tree bala Mm. na wala ta kabalo may ara dali kita diri sa Negros Occidental. Cinnamon na siya. Sang previously wala na siya natagaan ang pagtamod. So subong try gid naton nga buhion naman ang ini nga industry sa cinnamon. So may ara kita project na produce 16,000 seedlings ang kaningag. And then, ma-procure ang provincial government sang 6,000 na nga ready to plant seedlings ang kaningag. Iniihatag sa 7 nga ISF associations sa Don Salvador, mayara man sa Murcia, na ilaman igatanom. Kaya ini nga tree, though existing na nga daan sa ila, kag suitable nga species man sa ila nga area. Sumayo So, na. mga amo kami na, sir. May amo kami na ang mga programs, and then mayara man kami nga tree growing activities sa mga grafted fruit trees, mayara man sa coffee and cacao, ini ginahatag namon man sa mga ISF namon nga mga partners. Mga high valued fruit trees, cacao growing project, may coffee growing project man ang province. Okay. Speaking sa kakao, may ari kami di karon nga interview matong taga Negros Blaga na kilala sa international sa production ng kakao. Si Sir Christopher Padriga. Bala mo na siya namon, sir, partner na siya namon okay. sa Program sa kakao. sa PIMO. Oo. Ba, tiyo karon na later sa program. Na siya namon, supported na siya namon. Okay, later sa program dati karon sa GMP nakahilira man sa nga amon interview no kasi ko ti taga Negros man dito na makita ang potential na sa ginatawag nga probinsya sa Negros no potential kati sinaton agriculturally ang Negros Oriental ti hindi mo na perde mo kasi nita ihaboy mo lang liso sa Indian mango nga nakaom no pag after 1 month pagbalikid mo nagtubo na amo na ka-reach nga aton sini nga nature diri sa probinsya sa Negros Oriental. So importante gid nga maprotehan tani kay hindi ilang siling ta ecotourism kadamo pa sa mga Negrosanon nga naga pangabuhi man sa tawag nga agrikultura te karon kun pabayaan tani aton nga kabukiran pabayaan tani aton nga kadagatan sakto na din ta makuha sa pangabuhian din ta makuha sa kanon ta enjoy time ni basi magutom tabla mambeya. Gali, sir. Basta hindi lang pag-abusuhon ng aton ng environment. Yes, amo na pa importante ta nga siling bulan dapat ma-inculcate ta i-push tagid ang impormasyon para sa aton nga mapuli to protect sa aton sining environment. So lastly lang guro Mambeya sa part ng PEMO sa kay Ma'am Julian Bedreo aton nga PEMO officer makuhaan lang kami sa imo nga mensahe or basi may dugang ka pa nga ipabalo ipadangat sa aton nga mga listeners kag viewers diri sa aton programa Good Morning Philippines. Ma'am Bea, go ahead. Yes sir, thank you Gid Bombo Radyo sa pag-imbitar ninyo sa amon diri sa inyong programa. So ginahimo tani why are we doing this all things nga mayara kita mga line up na mga activities because we wanted to heighten the environment awareness and consciousness of every Negrenses, that we may be able to influence and create changes in their behavior that would lead us to uplift their living conditions. So sa tanan namon nga naka-lined up nga mga activities, ginaimbitar namon kamutanan nga magbuylog kag magupod sa amon sa pagselebrar sang ika-30th Provincial Environment Month sa sining bulan sang Hunyo.
Madamo gid nga salamat Bombo Radyo kag sa imo man Bombo Denny sa pag-imbitar para makapabaluman sa aton mga kasimanwa sa mga aktibidades ng provincial government ng Negros Occidental. Thank you so much at tanan nga avid listeners and Bombo Radyo. Padayon ang kausa para sa aton dunang manggad. Let us all conserve, protect, and rehabilitate our environment. Avance Negrense. Sige, salamat gid no, Ma'am Bea Lisa Fortaleza ang OIC PIO no sa Provincial Environment Office kon PEMO sang probinsya sa Negros Occidental. So mo na ginadala naton dira sa aton bakatura sa aton mga listeners, sa aton mga viewers, para mapibalo naton kung do ano ka importante, ang pagproteher naton iya sang aton sininga dunang manggad. Kasi mo subong kung may ginatanom ka, posible may gitanom ka, buwas niyo po na makita ang resulta mo. Makita mo na after few months. No? Tama mo na, kung may ginaobra kita sa ating environment, hindi po na makita. Buwas na sunod adlaw. No? Basta na sunod bulan, makita mo na. Or after few years, no? Makita mo na. Like, minsan to kay ni Ma'am Bea, ning sa Ibi Magalona. Pagpananom nila to sing bakaw, few years ago. Subong na dalag ko na. Game patidogan sa daw floating restaurant. So income generating na niya sang LGUs. Kag of course, makatag sang trabaho sa mga locals. Kuti maka-income sila dira. Especialmente sa mga mangisda. Ang ilang produkto nga mga isda or ilang makuha nga isda dito sa kadagatan, di nila madalon pa kundi inibaligya, kundi dra na lang mismo sa LGU Rand nga restaurant. Ti mahapos ang pagbaligya na sa ilang mga produkto, makahatag pa-generate pa sang income, sang employment sa isa ka lugar. Amo nang pinaka-importante, mo si tambal na gina before man, nga ang environment sa kalibutan, sa aton Mother Earth, maka-exist without human. Wala ta. Ang environment, ara na daya. Ibla? Sa una, chimpo. Ang environment, ara na daya. Bisan wala sing tawo. Okay, natural na iya ga tubo. Natural na iya ga proseso ang environment ta. Pero kung wala kita sing environment, hindi kita grow maka-exist. Ang tao hindi maka-exist kung wala sing good environment. Number one, gutom ta. Why takanon mo? Di na magtubo ang agrikultura sa ato duta kay polluted. Bakod sa pagguba natin sa environment. Wala na kita sa isda nga makuha sa kadagatan. Bangod polluted ng dagat ta. Kung gutom ta, patay ta tanan. Kung hindi ta exist, makimanan, in due time, kung totally giman abi, 80% guba environment mo dira, in due time, text siguro ka lawig nga tinuig, pila na makadikada kung mabalik amat-amat, puti kita ya, hindi na malabutan, pila pa ka tinuig, magkalamatay ta, bangod gutom na kita, wala na kita sa may makaon. So, muna ka-importante, sa environment, environment kinanon ta para mag-exist ang aton nga kalibutan, mag-exist sa kalibutan, kag of course makatag kini sang ekonomiya, employment sa aton siniya nga mga locals makaminan. So muna environment awareness naton, proteksyon naton ang aton sininga environment mga kaibigan. So salamat gid sa aton sininga bisita, Ma'am Bea Lisa Fortaleza sa Provincial Management Environment Office mga kaibigan. So standby ka mo masunod pag naton nga mabisita dito sa Panatutunan Good Morning Philippines, makaligadaman pinaka-importante nga mga pahanumdom. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtog 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakahibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Naga-promote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic
organic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa sige! Pabalik na sa ato niya nga pala tuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines. Padayon ninyo nga kaupod subong iya nga aga Bombo Ansindol Sorilla kag Bombo Dennis Rubica. Sige, moving on sa dugang panaton nga tupiko diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Of course, padayon ninyo ang mangin kaupod naton subong kadto tanay sa Australia on the line. Yari na sa piyak nga linya ang mangin kaupod naton sa subong yang aga diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Bombo Dennis si Sir Denmark Swede, direkta sa Australia. Sir Denmark, maayong aga halin diri sa amon sa Pilipinas. Mayong aga bambuan halin diri sa Sydney, Australia, oras namon 12:25 sang udto. Yes sir. Kamusta dira subong sir sa Sydney, Australia? Officially nasa winter season kami starting June 1 until August 31. So ang amon temperatura kung kaisa nasa 5 degrees aga. Wow. Subong sir, tugnaw? Nasa 14 degrees kami. 14. Magkabal ka nga 14 degrees, tugnaw gidya ino? Kung wala siya hangin, medyo okay lang kung climatize ka. Ang aton nga refrigerator sa balay nasa 3 degrees ina eh. Oo. Do ka carry lang man, do ka okay lang man. Kinanglan mo mag-jacket, sir? Kaya kilala mo mag-jacket, especially sa gwa kung bigla may windy siya, mo ginantugnaw. Okay, kakabala ka kami. Kay dira sa Australia, ara si Aston Palikte, Bombo Dennis, no? Maka-enkwentro niya si Jason Moloney, nga taga Australia, isa ka Australian national sa boxing. Kamusta dira subong sir? Maghambal tayo nga boxing. Pag-abot dira sa Australia, pareho dibla sa aton sa Pilipinas, halos na lang yung tao syempre excited, especially kung kilala naghampang. Dira sa inyo sir sa Australia. Ang Australian culture lain kaysa US culture, kaya ang Philippines they always identify sa American culture amo na nga boxing dako dira sa Philippines. Diri sa Australia ang number one sports is Australian football. Amo nang daw ginatawag nga rugby. Sa America, kita mo na sa US may gay helmet sila. So ikadua diri sa rugby league, ikatlo soccer, cricket, basketball, even basketball diri is only number 5. Ang hampang nila subong nga boxing wala dira gina-broadcast ang Australian media. So totally silent sila. Ay tuod ka sir. So putang balon dira subong sa inyo sir. Kumbaga do wala lang yakmaan yang tawo nga may boxing dira. Generally wala. Unless the last time niya dako ang coverage diri was when Pacquiao naghampag si Pacquiao diri sa Brisbane. That was, I forgot the exact year. Amon to na may gamay man nga coverage sa media diri, pero ini si Moloney wala sang coverage. Oo. So unless it's Pacquiao nga nagahampang gali sir no, botang balon dira ginaman naton nga makita nga worldwide ya. Maski ang pungsod nga do hindi siya do yang nagahatag Bombo Dennis bla sang pagtamod ya sa mga amo nga hampang like boxing naga-cover sir. True. Pero kung maamo ni nga gamay nga hampang, hindi na nila gina-cover. Ay, tuod ka. Si Jason taga Australia mismo. Si Jason Moloney. Sir, ano na ang background sa imo lang sir no nga kung nabatian mo si Jason Moloney, ano siya da kasikat do wala gid dira sa Australia? Siya ang holder sa bantamweight sa Oceania Division. Ang Oceania Division kung sa boxing world ini ang compose ang Australia, New Zealand kag mga smaller Pacific countries. Amo na siyang holder since 2017. So, sinong pinakasikat nga boksidor da sa inyo, sir? Wala gani ko kabalo.
Kaya hindi sila amunika sa boxing. Do hindi gid sila ya boxing. Ano kaning Australia ya sir? Anong pinakasikat ng hampang? Australian football. Ang spectatorship ni isang 2018 was 7.9 million. Wow. So it's football. It's a football country. Kung magambal Yung, kaya kumbaga, nga sa US, football, rugby. halos da etanan do gadulog ang kalibutan. Yes. Though it's like Pagambala dako mo magampang din sa football, sa Pilipinas, si Pacquiao laka-laka ang gabiyahe nga jeep, sir. Oo, dere paghambalo mo football, halos tanan gauntat. Grabe, no? All right. So, subong niya, sir, wala man gani siya, news sa media, ang hampang ni Subong. Wala, bali sa pay-per-view siya, pero sa normal channel, wala gid maski even sa Sydney Morning Herald, amo na pinakadako nga newspaper diri daw amo na equivalent sa PDI o Philippine Daily Inquirer. Wala gid sila gina-mention. Oo. So, ano lang ang sitwasyon? I mean, dira Subong, sir, it's just like a normal day, do amo na sina. It's a normal day, wala sang happening, wala sang dako nga sports except kung maghampang ning Australian football kag ang rugby league. Kag next year host ang Australia sang FIFA World Cup sang babaye sa soccer. Amo na may coverage kay soccer country man ang Australia. Okay. Sir Denmark, no, si Bombo Dennis ni. Ano kalayo dira sa imo lugar ining Marvel Stadium sa Melbourne, sa ginabuksingan sa buong dira ni Palikti kag ni Moloney, Sir Denmark. Layo gid no? 800 plus kilometers, so bali 10 hours drive inihalin sa Sydney. Kung by plane, that's about 70 minutes. Okay, so another province, layo pa ni gali katama. Another state. Another state, you mean, no? So, Melbourne, no? Kaya dito na sa Marvel Stadium, so, malayo, no? Despite, Sir Denmark, nga si Jason Moloney, native sa Australia, no? Daw there isa na tao sa state of Victoria, Australia, Sir Denmark. So, bisan to the native sa Australia, daw, wala lang, no? Daw wala gid nihay niyo nga balita siya fights mong adlaw. Hindi siya kilala as national icon gid sa Australia pag-abot sa boxing kay among daghan explain ko ang boxing is not really a national sport. Pag-abot rin sa Australia daw wala lang. Maayo pa gani si Pacquiao na balitaan ni. Okay, sige. Oo. So, at least, sir, no, bala kami sa imo, dira, nakakuha kami somehow man sang overview nga amo ni siyang boxing, dira sa Australia, lain na kon football, gadulog ang kalibutan nyo. But happy kita because maski hindi amo sinakasikat ang boxing sa Australia, but when it comes to Manny Pacquiao, makitaan mo gid nga halos nagadulog yang somehow, maski ang country nga hindi amo naka-fan, no, sang boxing, nagabalita, gid. Anyway, sa Denmark, kabalo ko damo pagit kita na supposedly nga sugilanunan subong yang agad dira sa imo, especially sir, anong pinaka-latest dira subong sa sir, sa Australia subong nga do ginatutukan gid? May ara na kami number 6 case ang monkeypox virus bali na identify diri sa New South Wales ang amon ika-4 nga kaso. So ginatutukan ini subong sang state government. Kay wala kita kabalo kung until when kung may ara man sang community transmission yung ginatawag. So amon yung ginatutukan subong plus ang amon niya maabot nga flu season kay winter na kami. Amon na ang gina-double check namon plus ang amon niya ongoing nga COVID cases. Oo, pero ang COVID ya, sir, do amat-amat na gid man no. Naka-update ko sa imo last time do hindi naman gid masyado. Ang amon niya cases nagnubo subong sa 27,000 pero ang amon niya deaths ay nagataas na sa 60 kami kagapon. Tapos ining monkeypox do amo ning ginakangawaan, sir? Amo ni subong ang ginabantay ng monkeypox kay amo na ang delikado kay wala hindi naman totally blind pero daw bag-o siya bala sa kalibutan. So mo na ginabantayan sang state government sang New South Wales kag state government of Victoria. Oo. Pila ka kaso? Ikapila gani ang kaso, sir?
May ara kami apat diri sa New South Wales, may duwa sa Victoria. All of them were travelers from Europe. Ini sila mga lalaki, amo na naman ni mga lalaki halin sa Europe. So ang majority sini is kang kaso especially dito sa Spain kag sa Portugal is men who had sex with men. So amo na ginatutukan subong sa WHO why kag kung din sila nagkaling. Oo. Loka kadelikado. Pero since, di ba, ara da subong, ara da Aston Palikti, ara dang ilang nga team, hindi na siya doya kabudlay, magsulod subong sa Australia, sir? Open kami. Wala sang restriction. Bali, you can do whatever business you have as long as pag nasa public transport ka kag sa airplane, mag-wear ka lang sang mask. Wala na sang restrictions. Oo. So this is despite the fact nga ang monkeypox ara naman, anong pinaka-latest nga hambal sang gobyerno ninyo, sir? Ang monkeypox, kung may ara ka sang na-expose ka, isolate ka lang, pero wala pa naman sang guideline nga, let's say, katulad sa UK o sa Belgium nga, pag na-expose ka is 21 days ka mag-isolate. So far, dire sa Australia, wala sang guideline nga mo sila. Oo. So, nga aman, sir, I mean, di ba, kung COVID, yes, ang una, do, pero tiga dyan pag, sang gobyerno, nga sa monkeypox, do, hindi na siya, do, amo na. Na-prove nila kaysang una sa COVID, wala kita sang vaccine. Amoy na ang ginatanaw nila. Plus, totally blind ang government sang una kay bago atong COVID. Plus, the fact na daw politically motivated kay siyempre ang mga politiko sila mando sa mga doktor nga i-close ang border, pero nakita naton nga closure of border doesn't do anything except nga nagsuffer ang economy. Pero subong since may vaccine plus ini ang monkeypox, may vaccine man siya actually, ining vaccine sang smallpox which is about 85% nan kuno na effective. So wala sang border closure. All right, sige. No, anyway, Sir Denmark, no, kabalo ko busy ka gid subong. So makuha lang gid kami update sa imo, sir, from time to time. Salamat gid as always sa imo tiyempo nga ginahatag mo sa amon diri sa Bombo Radyo Bacolod, sir. Good morning. All right, sige. Now there you have it, ang atong Bombo International Correspondent direkta sa Australia. Kamusta na da, Bombo Dennis? Si Aston Palikti kag si Jason Maloney. Yes, Bombo, nagsugod na ang enkwentro ni Aston Palikti versus kay Jason Maloney sa Australia. Si Palikti, ato na native nito bumbudan sa sulat sa bumuan, sa sulat sa Bago. Correct. Sa provinces na Ikusuntal, bumbuan. Ako talawang tabla sa ilang tale of the tape. Ang ilang personal stand, no? Si Jason Maloney 31 years old, pero sa edad ni ni Aston Palikti, no? Sa height taas si Palikti 5'7", si Maloney 5'5" lang. All right. Bomboan, no? So may advantage. Yes, advantage, taas kita. Pareho na sila tanan nga mga right-handed. Orthodox, na? Okay. Para silang right-handed nga duwa, Bombo. Si Pacquiao, di ba? Wala to, ya. Southpaw to, ya. That's why one of a kind na siya, ya. May bintaha ka kung wala ka bumbuhan mo. Ang hambal gani, sige pala, yun, Bombo Dennis. Yes, no? Sa ilang record fight, si Jason Maloney may 23 kadaog. Si Aston Palikti may 28 na iya ka mga daog. Bumbuhan, so may bintaha kita. Damo daog ni Palikti. Pero sa number of losses, duwa lang niya ang duwa lang ang perde ni Maloney. Si Palikti may 4 na kaperde. All right. Bumbuhan, no? In terms ng draw, may isa-isa na kampang draw. Patas. Bombo no? In terms sila sining kuti si Palikti may 28 kadaog, si Maloney may 23 kadaog, sa 28 kadaog dari ni Palikti 23 dari mga knockout. Bumbuhan, no? Ang knockout yan ni Maloney is 18 lang, no? So damo sing kontra si Palikti nga na knockout siya. So para sa kay Jason Maloney Bombo no? In terms ng ginatawag nga reach
ang kalabaon Kalabaon kamot. Sing kabutkon niya. Butkon. Bintaha kita. No? Kay taas. Taas si palikte. Laba kamot. Yes, no? Definitely kung taas ka laba kagidya Yes. ka. 176 cm ang reach ni palikte against kay Molone nga 165 cm lang. Kung laba ka kamot, syempre, bintaha. Bumuhan, no? Kay ikaw labot mo siya dayon. Hindi nakapalapit ang kontrast mo mo. Siya kinanglan niya pa Palapit sa imo. Pag palapit ako, So, mo na bintaha kung laba ka ba ni kamot bumuhan. No? Galing ka sinikot boxing ni mo. Boxing. May pareho sila ga sumbag. No. Diskarte kaga siyempre ang imo nga style sa pag-enkwentro sa imo kontra. Bomboan, no? Kaugos naton si Jason Moloney, native or tao sa Victoria State, no? Sa Australia, samtang si Aston Palikte, teatro niya, no? From Bago City, Negros Occidental. Bomboan. So gamay-gamay mo na diferensya sa weigh-in nila kapon. Bomboan, si Aston Palikte nagbugat sa 117.06 pounds, no? Si Jason Moloney bubugat sa iya gamay, 117.61 pounds, no? Gamay malang point malang nga kontra mo ni Rado pa. Pareho naman sila 117 pounds. Bomboan kag sinaton ini sila mag-away, no, sa duwa ka mga titulo, no? WBC Silver Bantamweight title kag WBO WBO International Bantamweight title. Bomboan, amo ni ang away o panabi corona, nga agawan, sining duwa sa sining boxing kasi ito naka-start na ang away, no, ni Aston Palikte, native Negros Occidental, Bago City, kagining Australiano, ma-update lang siya po sa kon Molone, mga kaibigan. So balaan ta ni karon kay sila ton na sa ila sining teletape ni Joe Bintaha kita diri mataas aton nga boxer kay kag gaano ka black ko in terms sang daog, no? Damo isang daog si Jason si Aston Palikte ang aton siniya nga kwan aton sining boxer ako na boxedor naton mga kaibigan. So standby ka mo kay from time to time maghatag kita sa update, no? Sining ila karon ng enkwentro, no? 10 rounds schedule, 10 rounds bawat ini bubuan. Magsiling ka 10 rounds every round 3 minutes, no? Then may the 1 minute nga break, no? Then masunod naman another round. Masiling ka 3 minutes every round. Dasig na. Hindi niya malabutan sa oras, no? Depende, no? Kaya base kung sa pilap lang ka mga round, may mga knockout na bla, no? Kaya ma-referee stop the fight bakit sa knockout. So depende, no, sa madalagan sa enkwentro lang duwa po sa schedule din 10 rounds bout, no, in between Aston Palikte Pilipinas kag Jason Molone sa Australia, Bomboan. Okay, maulo bintaha kita, Bomboan, no? Kay kun kaon mo si Jason Molone do mga 8 years pa niya sa patag sang boxing, si Aston Palikte mga 12 years na, so mas all experiencado, ang aton nga boxedor kiti malawig sa patag sa boxing mo, Bomboan, okay, no? Din siya, okay. So muna nang sinato, no? Bomboan. So bantayan tanin, no, kay subong aton sini patrol si Bombo Carla May Defensor, no, ato sa may syudad sa Bago mismo gito sa Puluyan kag sa mga membro ng pamilya, no, ni Aston Palikte. Nakay bantayan ti karon nali dumaog ni karon si Palikte, terrible man inugyaw sing taga Bago, especially siya sini nga pamilya, no. Kaunta sa pekalinya, live from Bago City. Si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning. Kamusta dira sa sudad sa Bago? Kamusta sa mga pamilya ni
Aston Palikti, Bumbo Carla kamen. Kaning sa live kita diri subong no sa barangay Sampinit kagupod naton diri subong ang Iloy mismo ni Sir Aston Palikpik Bombo Dennis sa subong medyo malinong o kung malinong diri ang bago Bombo Dennis bangod nga ang brand out agapa no so ang iban ti naga-access na lang sa ila sini nga cellphones Bombo Dennis ating iban diri ti manatani ang ginakulat no ang hampang ni Aston Palikpik Bombo Dennis so galing kay ang iban na wala gid sang malantawan bangod nga brand out diri kag isa pa Bombo Dennis nagatulo-talit nagadula-dula ang aton sini nga signal diri sa may area sa nga barangay Sampinit Bombo Dennis sinanay try gid naton yung makalantaw kun tani galing kay Bombo Dennis so medyo ano gid ang aton sini diri nga signal Bombo Dennis no fluctuate no. So excited naman inis na kung tani nga magalantaw subong nga mga tinion do dani sa panigurado nga nagahampang na subong si Sir Aston Palikte. Sorry sa subong tupad ko ang nanay si Sir Aston Palikte kasi Ma'am Marlene Palikte. So nay mayong agaliwat nagbalik naman sa diri. So kamusta ang imong nga pagmonitor sa hampang ni Sir Aston Palikte? Paan ko ano ba lang? Hindi ko na kung gahampang sila. Wala ko na sa ako ni bala daya. Kaya ginakulbaan ko na iya. Amo na ako magampang sila, wala ko na iya. Gatan outfit. Nawala sa bala. Bala na ko na sa mga bata. Sa bana. Tapos gahampang. Amo na lang. Oo. So mga utod. Mga utod nag-monitor na sila kay. So kay tingog ko din nag-lockdown. Diyan siya man siya kay run out na sa ila ko no good life. Kasi niya sige lang maulat na lang ta sa matapos ang ihampang amo na lang na pag ta. Amo na lang na pag sa ilang taon liwat. Oo, ilang taon liwat. Subong nga mga tinion na Bombo Dennis no ka mabudlayan magkita sa pag-access no bangod man sa mga subong okon sa signal Bombo Dennis. Bumbo Carla, bako tabay si Nanay Marlene kamusta tulog yung gabi natulugan man siya? So kamusta man tulog mo kagabi nay? No, okay man. Galing kay natulugan man. Natulugan man ko galing nang gabi ito ko na igabugtaw. Oo. Ay daw basta kung hindi ko na makatulog bala na. Mabalaan mo nga pagkaaga hampang. Pero nakatawag pa si Sir Aston? Wala na nasa katawag kung kay wala na sa namo na-disturbo mo. Ay nambala na sa namo kung hindi ka na magpanawag. Concentrate ka na iya sa imong hampang para tulog ka sa para makatulog ka nga maayo pagampang mo. Yung okay man maan, kaya mo na sa. Okay, kasi babada. Pangamuyo lang kami sa imo, mautod na man sila sa imo. Yes, so tiya iya subo nga utod nga sa side ni tatay niya nagpadulong man dito. Basta kay hampang gata kadto gina sila ya kada hampang nila. Taga Australia man ang mga utod yan mo. Kaya gina sila ya. So for sure ato sila subo. Kada gina ihampang kada gina sa. Okay. Te Bombo Dennis ato man to dito no ang iya sini nga utod man area sa Australia. Oo. So may idea ka man kung kanday sino ang ato dito? Si ang galantaw lang gid na iya si Michael nga magulang nila. Michael. Palikpik. Oo. Magulang gid na iya. Ang mga babae wala na sila iya. Ang lalaki na. Hilig man siya. Mahilig na saya. Okay. So Bombo Dennis i-try taman ni access si Sir Michael Palikte Bombo Dennis no kung base ato gid ni siya sa area kung sa diin nagahampang si Sir Aston Palikte. Nakagbuan. So Bombo Dennis. Yes, Bombo Bombo Carla no base ra sa tatay to do ilang gabi facilitate no kay para makakuha mo kami to ga-connect mo kami to karon dito sa Australia para balantang resulta siningampang ni ni Aston kag ni Jason Bombo Carla. Bombo Dennis. Go ahead Bombo Carla.
Yes, Bombo, Daniste, amo man yung ginahulat-ulat rin naton ang hampang, galing kito medyo alang-alangin naton sini nga signal, Bombo, Daniste sa subong, ari lang di iya sini nga iloy, kag tinagahulat-hulat man sa ang resulta sa hampang, Bombo, Daniste. Sige. Standby lang na po Carla, no? Kay balikan ka na mo dito guys, once may kakuha na kita sa update, no? Dito iya sa may Melbourne, Australia. Sining away ni Aston kag ni Jason, Bombo Carla. Yes, Bombo Danis, so gikan diri sa Barangay Sampinit, ini si Bumbo Carla Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo. Bombo Carla, no? Nabatayin mo kami na si Carla May Defensor, direkta dito sa may Barangay Sampinit, no? Siyudad Zambago, mismo sa Puloyan, no? Ni Aston Palikti, no? Kay Kuwang Isa, Bagunuhon gini, no? Native ini sa siyudad sa Bago. So mga auto na to, standby na kamo kay any moment, mga development, makautas ng resulta, no? Atong ihatag sa inyo makabinang kasi natong gibatayin nato rin kay ti atong giniya, no? Taga Negros, no? Si Aston Palikti, Bumbuan. Yes, Bombo Dennis. Sige. Well, makuha kita update no sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sining hampang no ni Aston Palikti kag ni Jason Moloney. Si Aston Palikti again taga diri sa aton sa may siyudad Zambago, probinsya sa Negros Occidental, kung sa din ang iyang kaenkwentro ang isa ka Australian national, no? Sige. So sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, dali lang gid bala. Ma-post lang gid kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik sa aton iya palatuntunan, no, dugang pagid tupiko ang aton iya nga diskusyonan diri sa aton iya pagpangalagad sa Good Morning Philippines. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sa muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kaligip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang tuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines para ninyong kaupod subong yang aga Bombo Ansindol Zorilla kag Bombo Dennis Rubica. Sige. This time, Arianay, isa ka international awardee ang ngin kaupod naton sa subong yang aga diri sa probinsya sa Negros Occidental, no? He is from Bago City, Negros Occidental. Isa ka best cacao kabalo ka mo nga diri sa probinsya sa Negros Occidental makita ng best cacao varieties. Wow, grabe. Nakakuha sang gold award from Paris. No, bangod sining ginatawag niya nga heirloom cacao. Okay. Sige, sa piyak nga linya may kaupon naton Sir Chris Fadriga. Sir Chris, maayong aga sa imo. Upod mo diri sa Bombo Radyo Bacolod si Bombo Ann kag Bombo Dennis. Mayong aga Bombo Ann and Bombo Dennis. Yes, sir. Mayong aga sa tanan. Yes, sir. How are you? How are you subong sir? Okay lang gid. Kamusta man kamo da? How's the feeling, sir? Kay syempre, isa ka ka-awardee, isa ka international gold no award ang imo ni nakuha from Paris, Sir Chris. Well, ang ini nga gold that we got is basically nang kapakita lang na nga ang Negros in particular where we're growing this particular variety of cacao ari paginadi sa aton. Question lang gid sa pagpangita kag pagpadamo sini nga good to mapalambo ta pani siya pagpadamo diri sa Negros kag sa Panay no sa Region 6. Although ang Davao amo subok ang considered as the cacao capital of the Philippines, it doesn't stop us here in Negros
to be the heirloom capital of cacao of the country. Sir Chris, before we continue, sir, pwede mo sir mapahigda ang imo nga video para mas manami. Okay, nagatindog siya subong sir, i-landscape lang gid siya. Okay. How about now? Okay na? All right. Sige, sir. Sir, can you tell us paano niya siya nga nahatagan ka sang award? Paano ni nga sa Paris na recognize ka? Ano ni siya nga competition, sir? Or I mean, paano ka nag-join sini? To start ang Philippine Cacao Quality Awards, PCQA, is done every year, no? So that gives us mga cacao farmers all around the country sa tanan nga region as an opportunity to submit sample of their beans para itilawan na siya sa mga panel of judges ang imo quality. So you will have an idea how is the quality of your cacao beans compared to the other cacaos being grown sa ibang nga region. So 2 years ago, nag-intra kami sa local competition for the Region 6. Before na nimo mapadala sa national, you have to compete on the regional level dito sa Iloilo. Kami ni Nong Dulping sa Silay, who is also a cacao grower, nagpadala sang sample namon sa Iloilo, and we competed with cacao growers also from Iloilo and other provinces in Region 6. Naglusot kami ni Nong Dulping sang Silay, and we were made to represent Region 6 to the national competition sa Davao. Dito nag-compete ang amon cacao beans against the rest of the country, and nakalusot ang aton nga cacao, may samples won the competition, and out of the mga 30, sobra 30 ka samples na nag-intra, anom I think was sent to Paris, France to join the Cocoa of Excellence, which is a bi-annual, no, every 2 years. May international competition among cacao producers na around the world, no? And that I think there's 50 countries na nag-compete da. And out of that, ila na itilawan ang aton nga mga samples ng beans based on its physical qualities, and ila nang ihimuon cacao chocolate, no? And they will try your cacao. So ang natabo, ang Philippines sent 6 samples na intratada sa as one of the samples that entered. And last year gin-announce nila virtually kay during the pandemic man na hindi man kadto sa France, no, travel was restricted. So the day before Odette struck us here in Negros, gin-announce nila ang mga winners. And amo na nabalanta nga ang aton nga samples ang aton cacao beans nga gin-submit, nagdaog siya gold, together with producer also of cacao in Davao, naka-gold man sila and a silver. So it's a good showing for the country, no, for the Philippines. And this is not also the first time na nagdaog ang Philippines ang gold. Kay 2 years ago, about 3 years ago, there was also a farmer from Mindanao, ang iya nga sample nagdaog man sang gold. So slowly but steadily, the country is being recognized as a source of quality cacao, no, for chocolate making. Wow, grabe. Sir, before we continue, na istoryahan ta ng gold nga ina mga award, dali lang gid sir ha, kay may checkeron lang ko kay Bombo Denny. Bombo Radio Bacolod! Number 1! Basta Radio Bombo! Sige, with your indulgence, sir, sir
Chris, Bombo Dennis Rubica, kamusta? Anong update sa kay Aston Palikte kag Jason Muldooney nga hampang? Yes, bubuan may resulta kita nakuha no, gikan dito sa may Marble Stadium sa may Melbourne, Australia, sining enkwentro no sa aton sining Negrosanon nga boksidor no, si Aston Palikte against sa Australian boxer nga si Jason Moloney, masubo-subo nga balita bumbuan, na pierde ang aton nga boksidor, bumbuan, sa aton portion nga nakuha sa third round, no, sa ila sini nga 10 round schedule bout, na tumba, ikaduwa gid matumba si Aston Palikte na matapos nga miigo sa nga tuo nga tapungol ni Jason Moloney. Bombo sa third round. Yes. 2 minutes and 35 seconds sa third round bumbuan. Ikadua nga natumba, no? Last nga tumba muna sa 2 minutes and 35 seconds sa third round, natumba si Palikte. Nga mo ni ang rason nga gin deklarar ang knockout. Referee stops the fight in favor sa kay Jason Moloney, bomboan. So sinuwata, perde si Aston Palikte sa third round sa ila schedule 10 round bout, no? Kaduwag siguro da basi na na timingan, no? Yes. Aton nga Kay ang boxing patiming tayo. Yes, bomboan. Sige lang, mo gina, poti ang boxing may may daog may perde. Poti sige apo niya bumbuan nagakangulahan kita no sa ato sinigusano nga boksidor sa effort siya nakalabot naman siya dito. Poti may may dason pa nga mga enkwentro bumbuan. So muna pinakalitis nato na perde kita sa Australian boxer nga si Jason Moloney, bomboan Sindol. Bombo Radio Bacolod. Number 1. Basta Radio Bombo. Salamat Bombo Dennis Rubica. Sige lang Tiyan mo gid na, no? Maybe next time may gakadaog gid, may pierde gid. Dirita na bala sa daog kay parayon naton nga kaupod subong yang aga si Sir Chris, no? Kung sa diin hambal naton earlier sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo gold award din siya because ang iya produkto nga kakao, no, sa Paris, no? Imagine sa kadamo, no, syempre entry worldwide na ni siya kung tanawon mo. Pero ang ining pinaka the best nga kakao sa bugos nga kalibutan makit-an dere sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. Wow. No? So grabe ang honor nga nahatag sina. Imagine bala Sir Chris, no, tigin-testingan na nila. Sino nang mga judges nga na sir nga mag-testing kung kay sinogid ang kakao ang pinakamanamit kag pinakamaayo, pinaka-quality, Sir Chris? There is a panel of experts, and I think sila ang mas nakabalo regarding sa mga qualities ng beans nga ilang ginatestingan to compete against more than 256 bala mo ang samples ng beans nga ilang ginatestingan. And gina-imagine ko bala sir, 256 ka beans ang imo sininga testingan. Te syempre mga experts gani na sila. So kung ano ba lang paminsaron mo, paano mo ma-distinguish nga ay namit ni siya ari naman sunod de bala. So but hindi taman sila ya ma-question because mga experts sila sa patag sang amo sina, Sir Chris. Yes, I think and it took them several months to come up with the decision kay gina-isa-isa nila. Aside from the taste and the aroma sa cacao, they will physically check the quality of your beans also. But I guess ang naghatag sang edge sang cacao beans nga ginintrata diri sa Negros is that ang mga varieties sang cacao nga gina-growta kay ang cacao to start with hindi na siya native nga cacao at cacao tree sang Pilipinas mo. Min-introduce na siya di sa aton, hindi na siya native nga tanom sa country. During the galleon trade, about 400 years ago,
halina siya sa Mexico, so the Americas, Mesoamerica. Gindala na during the galleon trade sa Manila, Acapulco galleon trade. When was that, during sir? the time, When was that? mga 400 years ago. 400 years ago. So, na-trace mo pa na, sir, mga amus na? Kay tiara na siya sa history ta. Yeah. And what happened was these varieties nga ginagrow ta were remnants of that cacao. Kay right now hindi lang kay amo na nga klase nga cacao ang gina-promote to be grown here in the country. May mga hybrids na subong nga nagginuwa mo. These are the hybrids nga gadlag ko yung bunga kag mas resistant siya sa peste kag masakit kay amo na ang gina-promote no. But knowing that the old varieties nga Criollo ang gindala disang alin sa Mexico during that time, it was the gold standard for flavor and aroma. Mahamot kag manamit ito ang daan tanga mga varieties ng cacao. That's why it's called heirloom cacao. Kay sinadto pa ni siya, imo ni siya nga mga varieties nga ginatanom pa sang lolo ta. All right. Ang dugay na nga ara lang sa ila backyard. Ara lang sa ila backyard. So amo ni siyang ginpangita nakon together with an association. Nag-create kami ang association, Plantación de Sicuate, nga amo ni siya ang amon objective was to try to look for the remnants of the old cacao kay gusto hindi madula no. Kaya ang Pilipinas ang primero nga country na nakabaton sang cacao outside of Mexico and Mesoamerica. Mas una pa ta sa mga neighbors nga country to receive cacao. And we are lucky kay Criollo to nga mga varieties nga una di dala sa aton nga ara pa nakita ta na and in fact ang mga foreign nga mga chocolatiers ang gaubra tsokolate interesado gina sila sang aton nga mga Criollo kay nakita nila nga may ari pag idi sa aton. Sa iban nga lugar na amat-amat na nakadula kay ginilisan sa mga bagong nga hybrid. So, grabe sir no. First muna nga pasakop sa halin sa region, pakadto sa national to international or hindi man? Yes, this was my first try. Wow. In fact, I only started to learn about cacao and started to grow it there in Bago mga 7 years ago. Nagsugod ko da tanom, naghimo ko nursery. So ang ginubra ko, naglibot-libot ko may pangita sang mga old na cacao. So I have found very good varieties dira sa Silay, sa Kainong Dulping man, sa Patag. May mga nami manda nga mga variedad nga cacao. Nabalaan lang ni namon nga manami kini siya nga cacao kay ang may nakilala kami sa internet, sa Facebook, mga Hapon, no? I met a Japanese cacao trader and he invited himself, ambala sa akon, pwede ko kabisita da sa imo sa Negros. Sabi ko, yes, please come. So he came and we became friends and I gave him some samples of the bean na ginagrow ni Nong Dulping da sa Patag sa Silay. And I also gave him some of my beans. And gindalayan ni balik sa Japan kagin patilawan himo tsokolate and si Chef Saigusa-san, which he is a grand chocolatier of Japan. He is a well-known chocolatier, in fact one of the best or practically the best. Or he tried the cacao beans naton di sa Negros and he was so impressed by it, no? So he personally came, nagpupod siya sa kay Wataru-san and we went up to Patag and he gave the samples ng chocolate bars na ginubraya dito kay Nong Dulping and then told us nga you should continue what you're doing here in Negros kay he find it very
very good quality ang aton nga kakao nga arid dito sa aton. So that is why I think mas tagaan ta importansya ang mga daan ta nga mga varieties ang kakao kay amo ni siyang gahatag sang prestige, no, or the gold was because of the quality of the beans na ginhalin sa mga daan ta nga mga varieties na kakao. Pero sir, paano ka nag-decide nga maano ka, makakaw, magpag-grow ka, nagsulod ka dira? Anong rason? To start with, nang I was based in Cebu for some time, no, at tuko sa Cebu farming, I was into cut flowers and ornamental plants and vegetables. I am to natural farming sa vegetable. But I was working for a Japanese. Nag-ubra ko for a Japanese in Carmen, that is a town in Cebu. And when I was with him during that time, so about 10 years ago, Guroto, or sometime like that, siya naghambal sa sako niya, Chris, you know what, we have to learn about cacao kay I think cacao will be the next black gold, no? So I went to Davao to learn about cacao. Nag-train ko to sa kay Ma'am Charita Puente Espina of Malagos Garden of Malagos Chocolate. She is a friend, no? Kakilala na kami ni Ma'am Charita because I was involved with the cut flower industry before. So Ma'am Charita is a cut flower growers also. So dito ko nag-train sa iyang farm sa Malagos under the auspices of yatok programa sang Mars Chocolate. Si Mr. Peter Cruz to ang akon maestro. And that is where I learned my basic in cacao. But after nga nakatuon ako parte sa cacao and we started to plant the hybrid cacao, kay ti amo man na ang ginatudlo dito, hybrid. But on my personal research, nagtanaw ko sa internet, everything is there. The history about cacao here in the Philippines, na interesado ko kay natunan ko nga ang cacao introduced sa varieties nga gindala diri sa aton ang Criollo. And kung mamangkuta sa mga expert na subong, during the time when I was starting, they did not encourage people to grow that kay ambal nila nga ang is really into hybrids, mas damo siya bunga, pests and diseases. But when I further researched it, I realized nga but the Criollo is the gold standard for flavor and aroma during that time. So I'm sure ari paginatiguro. So that's when I decided to do a search. No, it became a personal mission for me to try to save or look for the Criollo around the country. So every time I would go out sa probinsya, I would look at may mga balay nga may mga cacao nga daan, and it was funny because when I asked for a sample and akon i-check nga mangkot sila sa akon kung ano ang ginapangita ko, hambal ko sila nga ang tong cacao nga kung imo tungaon ang iya liso, puti ang unod, kay kalabanan subong nga mga hybrid kung tungaon mo ang iya liso, violet na siya ang sulod sa color ya. So ang mga Criollo nga varieties, kung tungaon mo ang iya liso, pihakon mo gid ang liso ya, puti iyang sulod or light pink, no? So it's a mix. So hambal nila Bisaya, cacao Bisaya, galing na pangita ko amo na gusto ko tani pangitaon kay hambal nila dila ko nabalaan nga ginausar gali na sa mga bukid-bukid ang cacao Bisaya, ginahatag na nila sa tonic drink for bag-o nga nagbata, no? So very high in energy siguro, that's why ginahatag nila sa bag-o nga nagbata nga mga babae ang atong cacao Bisaya, particularly ang cacao Bisaya.
I also learned when I went to Siquijor and I was looking for these varieties. Ginausar mangli ang oil sang cacao Bisaya, this white bean cacao, the Criollo. In their potion, ang ginausar nila sa mga ilalana-lana, ang cacao nga Bisaya, white beans cacao. And true enough, nakakita magikuto sa cacao Bisaya sa Siquijor. And that's why I have it in the nursery, ginhimo ko na mother plant, ginapadamo manamon. I also saw almost 100-year-old cacao sa Lemery, Batangas. This was planted by the grandmother of the owner. And it was funny kay ang isa ka puno, why man siya tupad nga iban nga cacao, naga self-pollinate lang siya. So it was a pure, very pure ang iyang genetics. So we were able to find that, and I was able to get nang nakakuha ko sang sanga sayon kay gina-graft na namon, ginasugpon ko na sa pakon mga rootstock. And that's one of the varieties that we are also propagating. So I also found varieties in Cebu, also in Bohol. Here in Negros, we were very lucky, nakakita kami mga nami nga Criollo sa Pandanon, may ara man sa Don Salvador Benedicto, may ara man gani kami nakita dito sa Calatrava na nga area, and sa Silay, sa Patag. So it's all over, no? It's a question lang sa pagpangita sini ang mga daan nga cultivar. Ang sayang lang kay ginapang sugod na ni utod sang mga farmers ta kay ginailisan nila sang bag-o nga hybrid kay mas lagko bunga ang hybrid mo. But only to realize now that ang mga daan tato nga mga kakao manamit gito siya himuon sang sikwate or tableya kag himuon sang tsokolate. So that is where we are now. So gina-encourage namon ang mga farmers to look for the old varieties nga hatag sang white beans kun imo pihakon ang liso. Kag kun may ara man ay propagate nila kag itanom nila sa ilang mga kadutaan kay amo na siya ang ginapangita man sang mga gahimo tsokolate. Domestically, local, may mga buyers nga gapangita sina. At the same time, ang foreign market is really waiting for that. Sir? We are good. Yeah. Yes? Yes, sir. Into farming, kagidya, sir, halin sang una? Yes, I have been into farming. I am into natural farming. Vegetables and also ornamentals and cut flower. That's why. So that has been my line. No? And we are very happy kay diri sa Negros. May investor din nga nag-invest into the brewing of the heirloom cacao. Yeah. Sa Talisay, sa Dos Hermanas. There's a 52-hectare farm there being developed now. Subong nakatanom na kami mga 25 hectares dira, mga 25, almost 25,000 ka-trees coming from my seedlings. And that's after you won, sir. That's after you won. This was even before I won. No? All right. I'm happy kay they also, I think, try to find out about cacao, and I think they believe on the integrity or the project. So nag-invest din na sila. So we are now in the process of doing the post-harvest facility, and nagputang naman kami to small laboratory to start making a sample of our chocolates. And hopefully this year or next year makasugod naman kami sa kay gaplano gid ang tag-iyaya magputang sang chocolate factory there. So kung may ara na chocolate factory, then there will be a buyer of our cacao, no? Sino to ang magtanom sang heirloom cacao, may
ready buyer who can absorb whatever we can produce. Yeah. So ano sir, ano pagid sir ang nangin advantage, I mean after mo nakuha ining gold mo nga nga award? I think the old genetics, ining mga daan nga varieties is very rare, no? They are considered rare because kung tanawon ta ang world production for cacao, this belongs to less than 3% of the total production of the world. So less than 3%. So specialty cacao, no? So it gives a better price to the farmer. In fact, ang akon nga beans farm gate may gabakal sina at 500 pesos per kilo ang beans pa lang. And when the regular cacao beans is being sold at about 120, 140 per kilo, ang iniyang heirloom cacao is 500 pesos per kilo. And if you are able to do value adding and make tableya, you will even get more, no? A kilo of your beans can fetch you as much as 1,300 or 1,500 per kilo of tableya. And if you pursue more, make chocolates, then it will be in the 3,000 plus per kilo of product that you can get from a kilo of your beans. So I think it's considered high value. High value. If you are able to grow it. So it can be an alternative crop for our farmers, especially sa mga marginal farmers up in the hills, no? Sa mga bukid-bukid, mga ISF community. Instead of growing some trees nga ginautod man lang after a while kay himuon na nila uling, I think we can encourage them to grow either coffee or cacao and other fruit trees na mapusla nila, and at the same time the environment will win, no? Kay it's a tree, so it has an impact on the environment. So we are encouraging the ISF communities to consider cacao as one of their crops to grow. And I'm glad nga ang PEMO, the province is very active in that. And in fact, inadala man nila ang ilang mga ISF communities dira sa akon sa Bago, kagatuon sila dira kung paano namon ginaobra, and we share our experience with them kay para magdamo ang aton mga cacao growers diri sa Negros. So kuan lang ng tiyaga lang gid. It's not an easy crop to grow also. May mga problema man along the way, but pwede gid sulbad, no? As long as we are passionate with what we are doing, pangitaan gid siyang solusyon. Ang bagyo is a given every year. So like it was a challenge kay kagdaog ta sang gold sang December 16, sang the day before sang bagyo nag-igo. Nagdaog man ganit ta gold pero ginkuso-kuso man ni Odette. So we have to rehabilitate the trees, no? Right now na-rehabilitate naman namon ang mga puno, and we are preparing it. It's starting to flower now, and hopefully by end of the year may crop naman kami nga ma-harvest. So as a farmer, we should always be prepared. Ang weather or the environment is part of the farming practice that we do. So do not be discouraged lang. Fight lang gid. Budlay ni i-grow ni sir ang cacao ni sir. Ano, by the way sir, ano na ni kalapad galigid ang imo nga sige pa grow subong nga heirloom cacao? Ang akon da sa Tipuluan, sa Bago, is basically a nursery, no? So it's really ang akon da iyang project is to propagate pagpadamo kay we are using grafting as our propagation method.
So mga almost 3 hectares na daang akon nga natamnan na nga mga varieties ang kakao nga ginakuhaan namon sang stem or sayon, mga ginagraft namon sa amon rootstock. So mga a little over 3 hectares guro. So may mga 2 to 3,000 kuda guro ka mother plants. But may mga farmers naman gid nga nagsugod matamat tanom, and I'm happy nga may nagasugod naman gid tanom. And gina-encourage ko man ang iban nga they can start even a small portion of their lot, no? Pwede sila kasugod tanom and mastudyuhan nila ang parte sang kakao. We have clients from Iloilo, nakabakal man di sang mga seedlings ta. We even have clients who shipped it to Negros Oriental and even to Siquijor. May kuha man di seedlings. Even si Senator Villar, Madam Villar was able to get a few mother plants from me, and we shipped it there to her place in Manila. So kung ikaw, anong advantage? I mean, sir, kung ikaw farmer nga mapag-grow ka sang kakao nga dira ka ma-venture, I mean, ang balik bala man sa imo. Ang pagsugod kit tanom sang kakao, I think importante nga preparahan mo siya. It's a tree, no? It's a long term. In a way, it's a 25-year cycle. You can rehabilitate your 25-year-old kakao. Pwede mo ni siya ma-hand down to the next generation. So, importante nga pagsugod mo tanom, preparahan mo maayo. It would be best nga imo siya ma-soil analysis kagid, tanawon mo ano ang kulang sang imo nga duta or ano ang sobrada so that you can correct it. And one thing ang kakao, imo na tanawon kundi hindi na siya naghalin, halin na siya sa mga Amazon area, no, forest. So as a farmer, we should make kundi na siya naghalin para happy ang kakao ta. So sa sulod sang lasang gatubo na siya under tall trees, mga tag-as nga kahoy. So it's partial shade. Ang iya nga natural nga habitat, hindi man siya gusto yas-yas kahangin kay sa sulod sang mga lasang way man hangin na tudo kay tungod damo kahoy. So kung katanom ta sa aton nga farm, importante nga matanom kita windbreakers, no? Ang palibot sang aton nga tamnan tagid mga Madrid de cacao, mga kahoy fruit trees, mga langka, whatever fruit trees you can plant as a windbreaker, tanom mo da sa palibot dito. Kung may hangin manggid, hinay na lang ang sasulod sa plantation. And also magtatanom man kami sang saging, encourage kami nga matanom ka sang saging kay amo man na siyang ma-provide sang shade, no? Shade. Kay sang gatubo pa lang ang gamay mo nga seedlings, it is important that it is grown under partial shade. And saging is one of that nga makahatag income while you're waiting for your cacao trees to give you the pods, no, bunga. Kaya it will take about 2 years, roughly about 2 to 3 years before siya maka-generate siya enough pods. But masugod na siya pamunga, biskan 1.5 years pa lang masugod na siya pamunga. Pero mas maayo nga hulat-hulat kunta siya nga magdulod-dako sa jutay para may body ang imong puno, mas stronger siya. So mintras gahulat ka, kung may katanom ka sang saging, may income ang farmer, no? May harveston ka after 7 months, 9 months. From the time nga gintanom mong saging, may income ka naman nga mausar mo in your pagsagod sang imong nga kakao. Also, ang Madrid de cacao, that is why it's called Madrid de cacao, kay mother of cacao na siya. Hindi man siya native sang aton pungsod. Halin man na siya sa Mexico, gindala man na siya together with the cacao
para specifically as a nursing plant. It will provide you the shade and also the windbreaks. Gatanom kagid sa Madrid de cacao. Okay. Para hindi mayasasan kag hindi mainitan gid ang cacao. Kay after mga 2 years ang cacao mo nga nagdako naman gid siya, matolerate na ang full sun. Pwede mo na ma-eliminate ang mga saging or ang Madrid de cacao, pwede mo na i-prune, no? I-prune out mo na siya. Amo na gali. So mas productive na ang imong cacao. Alright. Kay halungan ta ang cacao sang minggamay pa siya. Pero once mga 2 years old na siya, 3 years old, nang kahoy na siya mo, so it can really take care of itself. But the first 2 years, we have to establish it well. Ayuhon tagid maayo. Alright, sige. So, sir, before we wind up sa aton interview, anong dugang mo nga mensahe sa mga farmers naton, no, nga diri sa aton ya sa probinsya sa Negros Occidental? Negros Occidental is so blessed with good soil, weather, and we have abundant water, and we should always think of other crops aside from ang naandan ta nga sugar. There are other high value crops, especially sa mga highlands ta, no. They are perfect for high value crops. And coffee and cacao is one of that. And in fact, we are also encouraging now people to grow vanilla. Vanilla is an orchid. It's a high value herb, no, for flavoring, and you can also use the vanilla when you're already into chocolate making. So ang Madrid de cacao nga ginatanom taman together with our cacao, you can plant the vanilla orchid. It's an orchid, it's an epiphyte. So there are other crops nga pwede tagid masudlan. And as a farmer, hindi lang ta magsalig sa isa ka crop. So even if you're a cacao grower, I would suggest that you also diversify to other crops. So hindi lang kay monocrop. Good to at least may fallback position ang farmer just in case may mga problema along the way. And we have to be we have to magsalig lang kita sa Diyos. Kahit sa farmer, we are dependent on weather, and we should always rely on the goodness of the Lord. Giho lang ta kay ara man na siya pulig sa aton. Sir, do you have any message sa province of Negros Occidental? I am happy. I'm glad that the province is supporting the cacao program for Negros. Right now, I was just recently elected as the chairman for the Cacao Council of Negros, and last 2 days ago, I was with Ramon Magsaysay awardee Kadodoy. Wow. From Zamboanga, and we did a courtesy call with the governor because we are doing a cacao project up in the barangay of Minoyan under the parish of Don Bosco, the Salesian parish there in Minoyan. Naghimo kami isa community-based project, and we are helping the community there, the IPs, to encourage them to grow cacao. And we are growing the heirloom cacao. And si Ramon Magsaysay awardee, si Kadodoy, came to inspire this community because that is how he started also, no? From a very poor community, he was able to uplift the whole community to become a very productive community. And you know, that is what we learned. We need to be inspired by this kind of person, and we learn from their experience. So nagstorya na yung kami to ni Gov, and the governor is very helpful and will be supporting, and in fact they have been supporting ISF communities, and si Ma'am Luisa has been helping us, and
we are open. Kami open gid kami mag-cooperate. DTI is also very supportive with the cacao industry here in Negros as well as DOST. So, kinananbuligan lang, no? There's no room for us to be greedy about what we know. It's only when we start to learn and share that we will grow as an industry. So, ang akon lang, we are open for people to learn. The nursery I have there in Bago is open for everybody to come and learn how to grow cacao, and we will share our experience to them. All right. Sir Chris Padriga, sir, thank you so much for your time nga ginhatag sa amon sa Bombo Radio. Congratulations sa imo. Salamat gid sa opportunity to share. Salamat man sa imo bumbuan, and of course your upod mo da. All right. Sige, salamat Sir Chris, no. Again sa imo sininga tiyempo kag maayong aga. All right? Sige. Bombo Anthony, mapause kita for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang pagid naton ang pag-wind up na naton sa aton nga palatuntunan mga tubiko. 3 sa aton nga pagpangalagad sa Good Morning Philippines. Stand by. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus.
Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay. Nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dinggi. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo. Unan sa Good Morning Philippines, diri sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Bombo Anthony sa pihak nga linya, yara na si Bombo Anthony, balikan ta si Bombo Carla May Defensor. Kamusta dira na siyudad sang Bago? Unfortunately, no, si Ashton Palikte Bombo Dennis na napierde. Pero anong kamusta dira? Bombo Carla. Go ahead, Bombo Carla. Wala ko na yagatan. Bombo Carla. Bombo Carla. Sige, gid lang gid. I-fix naton ha, Bombo Anthony. Fix naton ang signal ni Bombo Carla. Sige, dali lang gid ha. Ma-adjust kita jutay lang. Do medyo all affected abi Bombo Dennis no ang aton iyang mga signal. Kabalugid kita nga may mga power interruptions, debla dako-dako ni nga power interruptions, brownout, lunta diriya sa aton sa siyudad sa Bacolod, dire-diretso nato pabago because ni sang may ginkayo na ibaluan naton. It was announced last week ang National Grid Corporation of the Philippines. So somehow kung ma-notice nyo sa mga kauturan medyo affected ang internet connections, no? Ang signal naton somehow. So, dala naman lang ina. No? Sige lang, adjust lang kita gamay, no? Sige, check naton si Bombo Carla May Defensor sa aton. Amo gina Bombo Dennis. Ang hampang, may dawag magpierde. Sunod naman, bawi lang galing Bombo Dennis. Yes, Bomboan. Ati, mo na kayang kontra, gata pungol man. Apos bala sa basket, ting... There's always that hometown advantage. Yes, Bomboan. Maginaya. Bisan to dito to sikat ang boxing sa Australia. Pati may crowd Japon mo. May crowd, home court advantage yung ginatawag. Inablang, syempre katugnaw nga daan to. Masisa amulas na mo din. So adjust ka. Sige lang, amugid na. Bombo Carla? Sige, Be, go ahead. Kahina, Bombo Carla, go ahead, please. Okay, sige, go ahead. Yung subukan, kita diri liwat, no, dumedyo. Ano kita, ang siningasig dahil subukan, no? Tulad kita diri sighapon sa barangay na sa Pilit, Bomboan, at tulad diri natin sa liwat, Manila, Palektek, Bomboan. Subukan nila natin, ang napagkakabin is na Palektek, Bomboan sa ino, sa election. Wala yun, hindi kita buka daw ang gitna at ito na here the ano
sa iya. Kumpara na sa iya, iya nila yan. Sige ho niya lang yung pagpili, lang ang mga nagpasa niya sa bawi ho niya click ko niya ang pamilya. Ako na na ang disiplina na sila yung Marana abang wala ate tingin sigma kung sino ako abang po ate sige ako isa sana akan yaman sa aso sa country hindi kita training agad. Sige. Bombo Carla, so medyo hina-hina ang signal, mga lagi tayo reaction dira, no? Ngayuan mo lang again, mga reaction ng pamilya, pero medyo puikaw ginangaton nga signal susubong, sige lang, no? Record ta Bombo Carla, para mas manami, no? Pero amugid na, no? Training lang, di madulaan sa paglawom. Anyway, salamat gid Bombo Carla. Yes, Bombo. Ay, nakikigan diri si Bombo Carla medyo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent of all number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor. Sige lang, congratulations sa gyapon. Kay gintry niya gyapon ang best niya, Bombo Dennis. Salamat sa mga resource speaker naton. Subong iya nga agad ri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, Bombo Dennis. Yes, presidente sa aton sining PMO, no, sa kay Ma'am Bea Lisa Fortaleza ng YCPIO, no, sa Provincial Environment Management Office. Sa aton sini nga mga tagpalamati viewers naton kung paano daw kay importante ang pagproteher sa aton sini dunang manggada bumbuan. That's right, no, sa kay Sir Christopher Fadriga, no, ang grabe gold awardee sang Heirloom Cacao. Imaginable Bombo Dennis nga diri makitaan sa aton ang pinaka the best nga cacao sa bugos nga kalibutan. Di bala? So, grabing talent sa mga Negrense, no? Pareho sa iya, kay Sir Chris, no? So, hamal niya, gusto niya man i-share sa iban man nga mga farmers. Kaya syempre, kung amuna ni na-recognize, syempre dako man ang taas, man ang value, sina Bombo Dennis. Ang demand sang imong nga kakao, kaya ba sila, uy, ang the best nga kakao makitaan sa Negros. That's very, good. Karami gid. And of course, sa kay Bombo Dennis, no, kay isa sa mga IP graduate nangin magna cum laude, no, ang kapiyaduhon lang ang ginatawag Bombo Dennis. Hindi na siya rason agud man nga hindi ka maninguha sa imo sini nga pangabuhi. Amo ginang gusto naton man ma-inspire ang aton iya nga mga kauturan, Bombo Dennis. Yes, sakto na bumbuana, no? May mga hindrances puti kung porsigido ka kag madikaran mo. Bisan ano pa ko daw bumbuan nga mga sa vlog dira malapuwasan gina kag in due time at the end of the line ara giday ang kayuhan ara ang success sa bumbuan. Yes, that's right. Sige, no, so salamat sa aton yung mga bisita kay Sir Denmark Swede, direkta dito sa may Australia, no? So salamat gid sa inyo nga pag-upod sa aton subong iyang agadri sa aton nga pagpangalagad sa Good Morning Philippines. Until next Sunday, kami ang inyong mga alagad. Bombo Dennis Rubica. Tag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Good Morning Philippines. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa